monkeypox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan.
Migo Morris, kasadya galis ang birthday mo, no? Ano nga sadya man? Iyaman lang to tanan kumpas ni Albina. Ote, ano ang iya birthday gift sa imo? T-shirt. Dala na to kuno Paskwa. Hindi Pasko ang ginadalian sang tao subong, Migo Morris. Ano man gali? Election. Wala pa gani mahambalan kung sino gid ang mapadalagan sa madasyon nga eleksyon. Ano nga wala? Subong pa lang, may nagboto na eh. Te, kita mo na huling? Kundi ka nami sang birthday ni Lolo Morris. Believe gi sila tanan sa akon. Wala gani maubos ang pansit. Na ano ka matan? Nga nagalubid ka nila sa sakit sa tiyan mo. Na ano ka wala matunawid? O kung panos ang ginkaon mo sa birthday sang iban. Nakabati ka si Alvina? Nagasakit ang tiyan ni Matan. Mirisi. Nakita ko kahapon nga daw wala na buwas kung nagkaon eh. Kag ang iban, ginasulod pa niya sa iyang bulsa. Kaguling, nadula ang isa ka ulo sang litson. Kag amo na, nga nagasakit ang iyat yan, mandalok-dalok. Nagsiling na gid ko sa imo. Nga hindi ka magkadto dito. Pero nagkadto ka gid. Nagkaon ka gid. Di, basi bala panos ang ilang pagkaon to. Hindi ka gid magpasugot. Wala ka gid nagpapugong. Nagkadto ka gid to eh. Tanawa na. Hindi nagsakit ang tiyan mo. Ay, Matan! Hindi gani mo ubos ang pagkaon atong dire? Nagakapanos lang ganing litson kawali? Nagakapanos lang lukon, alimango, kag alimusan? Mangayaw ka ba dito? Ha? Nga haw pansit kag bihon lang ang ilang masarangan nga lutuon? Hoy! Buklan! Sino ang nagsiling sila sa imo? May litson kami kahapon! May bakaritas! May hamon! Kag may karne prita! Hisa ka lang! Kay wala ka makatilaw! Nagsakit ang tiyan ni Matan? Man, siyado kadalok! Man, amo pala siya makatilaw mo? Kay ti, bukaw-bukaw man lang ang masarangan ninyo nga baklon? Hoy! Balik ko sound! Daw sa masuka na ako sa mga pagkaon nga ginawakal mo. Ay? Basi talang ka? Damo di sa amon pagkaon, nagkakapanos lang. Ginapakaon ko lang gani sa ilaga. Ilaga sa bukol mo eh! Amo man sa barikos mo eh! Kagkalain pa nga pagkailaga. Maputi
Ano pa kitao ng iya barikos nga nagakalap sa iya bugos nga lawas. Ya! Hoy! Buklan! Habuyon ta ka ng bato! Sige, habuya! Kaya habuyon taman ka! Ipag! Abi mo, wala ko makahipalo. Kagin partihan mo lang si Lolo Mores. Para nga makapadayaw ka. Abot ko na no. Kung sa hindi lang alang-alang, pati baboy mo, bertihan mo para makapadayaw ka lang. Kay para masuksok mong imo, borloloy. Dason dayon mo pakudak. Wala ka mahuya, nga kitao ng imo barikos. Oh, aray ito niyo, mabitida. Parang makapadayaw ka naman. Abot tanaka barikoson, no? Booking tanaka. Ganun ka magsugid, dire. Man, nagapadulong ka pa lang, nagapapuli na ako. Hoy! Buklan! Daw piho ka kung magambal! Hoy! Nahisa ka lang! Kay hindi ka makasarang magbakal sang sudan! Ang masarangan mo lang nga baklon! Bukaw-bukaw! Amo na! Nga nagadugang lang ang bukol mo! Ha? Maabot ang adla buklan? Mapuno sang bukol ang lawas mo! May nagatubo! May nagakabit pa nga bukol mo! Ha? Birman ni Bande, may nagakapit na rekusyon. Gusto mo tilawang haw? Hindi na buklan! Hindi na! Hindi ako interesado! Bisan ido! Nagalungo sa ginapanghambal mo? Mamangkot ka? Kung nga nakahibalo ako? Kita ta ka nga nagapangihi sa kanal! Dason ara man ang ido! Pagkakita sa ido sa imo, naglungo siya kag maghalin! Bisan ido! Nagapangyabiin sa imo? Masugid ka pa? Isa ka lang sa akon barikoson. Kaya nga nagapalapit sa akon niya mga chicks nga gwapa. Hoben, kag ang batiis nagabadlak. Kati porsilana mo. Hindi pareho sa imo yang sus. Daw sa may takway ang batiis mo nga nagapangapkap. Buklan! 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 Balikoson! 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 Babae, yung nagapakanto sa ako, no? Mano na siya man? To, pwede ka pa bangkot? Pwede man? Dendeng balay ni Norman? Norman? Sino na si Norman man? Kadamo diri Norman? May Norman ni Takya. May Norman man nga nagama, oy. Kasi Norman Guapo. Nan, amo na sa si Norman gwapong ginapangita ko.
Di nang ila balay. Dali lang bala kayo tudlo ko sa ima. Na? Oy, salamat gid boy ha. Ka mabinuligon sa imo nga bata. Oo. Dito na dayon, no? Basta gwapa. Ma'am, wala kaso Salamat gid boy ha. Hi Norman. Hoy. Laing iman kong gwapo ka. Ginapangita ka sang chicks. Nagsaka ang babae sa ibabaw. Ano ay anong ilagay ng balan man? Manilag ko bala? Ari ng babae, nagwa na siya. Uy, ari ka pagali bata? Soltero na ko na. Nagsiring si Norman nga mabalik lang ko diri buwas. Nga Maayo ko niya kay buwas kay wala tawo dira sa ila. Ara dira sa bungabing hinablos niya nga dalaga. Ay, ama bala? O ti sige ha, malakat na ko Salamat gisi mo liwat Ato na siya, Wala yung ko pagsuli, bisan 5 ba? Oh, nga Limon? Nagaanong babae kung nagkanto sa balay sa lalaki? Ano? Sinong babae nga nagakadto sa balay sang lalaki, haw? Wala pinay. May babae nga nagakanto kay na kay Norman balay. Ay, te? Basi kung kilala niya si Norman, Hindi hindi kilala. Naman ko pa siya galing sa akon. Amo gali Pilimon? Ay, sus. Ang babae nga pareho sina, inang sila pa ang nagapanulong sa lalaki? Ay, wala na iapulos ng mga babae, Pilimon. Mga barat ina nga klases ang babae. Hindi pareho sa akon sang una, naging corner lang ako ni tatay mo. Man, hindi ako ang nagalagas mo. Kahikay ko lang silang mga babae nga sila pang nagalagas sa lalaki. Mga baratohon inang asari sang babae, Pilimon. Tani, gwapo lang ko ba? Para lang sunan ko sa babae. Pero ginalagas man ko miskin na mula ni tsura ko. Ano? May nagalagas imo, Pilimon? Oo, nay. May galagas akon. Ay, sino? Hindi. May
siling yung babae nga ito nga mabalik siya. Ang kinanglan makaibalo ako. Kung mano sa dira. Kung ay makakita sa akong diri, mas rin lang ko nga gapanguha ko sang damang Ay! Ala! Amo ni galing imo. Hinuktanan? Kalaba! Oh, hala! Swerte ko ba? Para las sa likod ko. Hindi ko magtulo ka kay basikon matimus-tumusan ko. Hindi pala ako ni gusto mo? Mas dako, mas mayo? Amo man na balang isiling ko sa check sa pilakadlaw. Pero sa ano ni maglaba ang akon man? Kinanglan unyaton ko ni. Unyaton ko ni kada gabi kag adlaw. Sige na, tuwad na. Kay nagalaway na ining akon. Wala, sa Jenny. Ano ni man? Kalahin pa mag-check ko ba? Daw sa mga tumbo-tumbo ako. Ay! Ala! Kadako, gid! Nahadlo ko maghikap! Ah! Oh! Ari na! Gatuwad na ko! Kabudlay pa sudlon. Kana kay balo ka na gid nga. Amo pa lang ini matandog. Ala! Na. Steady lang ha. Steady lang. Kay pasudlon ko na. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Radyo Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy,
sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin siyang nagligad, tungod kamahal sa pagkaon sang idong aging regalo ni Kiri Pulis kay Manang, nagdesisyon si Manang nga iuli na lang sa iya. Apang nagsiling si Kiri Pulis, nga siya ang mabakal sa pagkaon sang ido. Diri sining bahin, padayunon ko ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Sorry lang ha. Kay nalipat ako. Lain matuod ang pagkaon sang ido ngayon ha. Mga importe niya dilatas kag dog food. Oo man. Amo ganing ay balik ko na lang siya sa imo. Bayluhin na lang siya sang pispis nga maya. Ha? Nga maya? Maayo na ang pispis nga maya. Kay nagakukot lang sang humay. May salamat tuod ako. Dapat padalaan ko ikaw sang gatas nga mauyunan sang ido ngayon na. Pabay lang kay boss. Padalaan ko ikaw sina. Akong may balos ang pagkaon sang ido. Hindi ka na magpalibog Pero makahuluya sa imo, Kere. Katungdanan ko yun ang abuhaton. Kani hindi ka na magpalibog Arnold, wala na siyang problema. Padalaan na siyang pagkaon ni Kiri Pulis ang ido ni Manang Kari. Sus, kamahal ka siyang pagkaon niya. Man pulos imported ang iya ginakaon mo. Oo, kadamo ka siyang kwarta si Kiri Pulis mo. Di pulis mo? Ginpatawag ko ikaw, Kiri. Bangod may problema ako. Oh, ano yun na, Hipe? Kinahanglan kong dako nga kwarta.
Amo gali? Oo. Mabakal ako sang yati. Yate? Wow! Yate ginambaklon mo, Hepe? Amoy nang gusto sa akong ikaduha nga bathala eh. Gusto niya nga magtor kami. Inangamon kaugalingon gid niya sa kaya ng amon gamiton. Kag natural, mabakal ako sang yate. Ati, pwede gid nga mahimo mo ina, Hepe? Amo gani nga kinanglan kong dako nga kwarta. Kag may naisipan ako nga buhaton. Mabaligya kita sang Siabo. Ha? Pero din kita makuha sang Siabo, Hepe. Hindi ba lang nga madamo man kita sang na-confiscar nga Siabo? Amoy na subong ang aton ibaligya. Madamo sang aton mga dealer ang nagakinahanglan sang Siabo. Kinakulang sila. Kag nagpalapit sila sa akon. Gani, tsansa na naton ini nga makakwarta kita sang dako. I-recycle naton ang Siabo nga ina. Bilyon ang bilis ang kadamuon sang Siabo nga ina. Kag pagkatapos, sakuon naton ang pag-raid sa mga drug lord. Wala sila makahibalo. Nga kita ang ginatawag nga ninja cops. Kinanglan may tao kita ang among buhaton naton nga full guy. Kung ano gid man, kung nagareklamo na ang mga tao bangod sa droga, kinanglan nga may dakpon kita nga mga tao. Nga among maako nga silang nagahimo sila. Sila mga sindikato nga katapo sang kartel. Bo? Mayo! Mayo ina, Hepe. Kag may natandaan ako nga tao, nga mo ang aton mangin full guy. Bahala ka na tira. Ikaw ang magpamuno sang misyon nga ina, Kiri. Kinanglan kong kwarta sa labing madali nga panahon. Okay, Hepe. Akong mahibalo sina. Sano kita ma-operasyon, bro? Sa madaso ng gabi, kag areglado na ang tanan. Wow! Baka kwarta naman kita sini. Kag mahatagan ko naman sang regalo si Marita. Abaw. May balita ako sa inyo. Anay ka, diyan ang pandesal mo? Wala ka man dalaw? Wala na. Naputo ng insect. Pati sila, ginraid. Ginraid sila kagabi isang pediya. Ano? Ano, Nay? Si Insik Pipito ginread sang pidiya? Oo. Kag may nakuha sa ila kuno nga Siabo. Kag madamo nga kwarta. Grabe ba? Bo, grabe nilibion sang inchik mo. Man, siling kuno niya iya. Wala kuno siya naganegosyo sang Siabo. Apang ginplantidan lang kuno siya. Pero hindi iya magpating mga pulis. Kay ti, may nakuha gani nga Siabo sa ila. Gani nga ginkonpiskar ang Siabo kag ang kwarta. Tani, Siabo lang yung kuha Kag wala na labot ang kwarta? Pero binaligyaan ko no gani ato sang Siabo. Amo na nga dala man ang kwarta Ginbalita ni nanay sa amon nga ang insik nga nagabaligya sa pandesal
ginraid sang pidiya, kag may nakuha nga sabo kag kwarta. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, makaluluoy man ang insik na no? Makaluluoy man siya? Ay nga maluoy ka. Hinali lang gani nga nagduging diri sa aton ang syabo, kag nagdugang pang mga kinawatay, kag nakabati pagid ako, nga inang si Arnold, dakpon man. Ha? Dakpon si Arnold, nay? Di nga dakpon si Arnold? Katapo kuno siya sang ninja cups. Ano na, nay? Ina ba lang mga pulis nga nagapangdakop sang droga, pero sila man ang nagabaligya. Hindi man na pulis si Arnold, nay? Si Oo na siya sang mga pulis. Oh, hala. Hindi gid lang, pro. Anay ka bala, Samson? Doon nakapyara ko nga ginaapidan mong Arnold nga inaahaw? Sino bala naghaboy sang bato sa aton nga atop? Hindi bala sila na? Mailaga ni kigidbuligan kita ni pulis kere nga makaayo ang aton atop. Kag siya man ang ginaduha-duhaan nga nagapangawat sa mga manok nga hinigtan. Hindi gedang. Hipo, Samson nagapati ko yung kung wala na diri ang Arnold nga ina, magalinong ang aton barangay. Manakahibalo ko iya, nga kaupo na si Arnold sang ridon si Inche. Hindi niya tuod, nay. Sang natabo ang red nga atunay, kaupod ko si Arnold yung nga nagainom sang soft drinks. Ano? Ay, abaw, Samson. Basi kung pati ikaw maumid man dira, ha? Hindi Ano nga maumid man? Wala ko dayabot. Amo man si Arnold, nay. Kaaba na nga ginatabunan mo ginang Arnold nga ina. Di basi kung lain to yung Arnold. Basta. Amoy nang nabalaan ko. Tapos naman si Arnold. Mabalaan tala na ugaling. Abi, gusto na ina nga ba isay Samson? Abi, paimnas ang tubig si Blog. May ara dira nga mineral water. Grabe si Blog ba? Di pa mineral water pa siya? Kita gani naga-mantiner man ta sang tubig nga lin sa bomba? Hindi man ikaw nagabakal sang tubig niya, kundi si Kiri. Yudi Palangga yan naman si Blog ba? Arnold? May isugid ko blasi mo. Ano na, Sam? Isa ka man kuno nga nag-raid sa balay sa Kinsik. Kag may nakuha dito nga sabo. Sinong siling? Muna nagalagaw nga istorya di. Ay ti, wala kay kaharin gani sa Tiangge. Ato ka man gani dito. Ti man, gainom tato soft drinks. Ay te, saan ako yung maka-intra dito? Anong lawas ko, duha ka bilog? Dari kag dito? Oo man. Pero, dalakpong ka man gani, hindi bala Arnold? Hindi wala kayo sa sala. Ano kay damo adik ti mo? Kag itsura mo daw adik kung tulokon. Daw pikoy ang ulo mo. Sari-sari ang kulor sa buhok mo. Dason may aritos pang dila mo. Ano pa masaypan kagid nga adik ni nanay? Amo na nga akig sa simo. Nagapati din si nanay mo nga isa man ko sa nag-grade sa balay ni Insikaw. Oo sindikato kagid yang nga daan kuno mo. Wala gid ako nagsala, Tibor. Wala madakop si Arnold. Nagpalagyo siya. Ingaan nagapati kagid. Nga si Arnold kaupod sa Kinsik nga ato? Ay te, amo man inang sugilanon nga nabatian ko. Kag wala siya madakpan, managkapalagyo siya dayon mo. Nay, nasilingan ka nga wala tuya labot si Arnold. Ugaling kay ti, amo lang nang nabatian mo nga istorya mo.
Ay, Samson, hindi na yung pagpangapini pa si Arnold. Kutso-kutso lang na gani, Nay. Ay, basta Basta gani may kutso-kutso, may isyo na. Nan, amoy ng buot silingon. Nahadlok siya kay man matuod mo. Abi, gusto na. Hindi ninyo sapak ang mga istorya nga nabatian ninyo. Labi na gid ikaw, Lumen. Pabayi ang mga pulis. Nga mo ang magsulbar sina. Ano nang natabo, Hepe? Nakasupot ka na bala sang kwarta? Para nga ibakal mo sang yate? Jutay na lang kulang, Kiri. Gani padayon ang pagpang-raid sa mga tao na ginaduha-duhaan mo nga drug lord. Amo na ginabuhat ko, Hepe. Kung wala gani sila sa droga, ginatamnan ko sa droga, gani amo na eh. Madamo kita sang na-raid nga kwarta. Kag madamo naman kita sa napasulod sa presuhan nga mga drug lord. Apang sa tion nga magtanyag sila sang kwarta sa Ilabel, ati pwede na sila makagway. Sa ulado ginaton ang patakaran. Daw sila pa si Kiri eh. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton katuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan
nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan? Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo.
para halukan mo ako? Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Nagkadto si Victor sa club ni Serge. Ang iya tuyo, amo nga makakita sang babae nga makalingaw sa iya. Apang tungod wala siya sa minapilian, nagwa na lang siya. Apang ginawiran siya ni Serge, kagin pangakuan, nga pangitaan siya sang hubin kag batahom nga babae. Sa pagpadayon ko, Good. Very good. Kuha siya para sa akon. Okay. Magbalik ka karon sa gabi diri. Kay maabtan mo siya nga ari na siya diri. Mabalik ako sa gabi, ha? Kag pihoa lang nga ari ng babae nga ginasiling mo. Piho na ina. Ate, sige. Mali na ako. Sige Victor. Hamak mo, ha? Si Annbeth ang ginatumod niya? Ang maid ni Tita Marta nga ginalawayan ko. Sa una ko palang nga pagkakita sa iya, nagalaway na ako. Kag subong, kuwaon sa ni Serge para sa akon. Dos sa hindi mapatihan. Dos sa hindi mapatihan. Maayo ang akon swerte nga ini. Mahulog na sa akon kamot si Annbeth. Nga wala sang madamo pa nga kabudlay. Hamak mo, ha? Nakita ko nga akig sa akon, eh. Apang isa man lang sa gali ka babae nga manubo sang lupad. Orasan mo lang sa akon nga babae ka. Orasan mo lang sa akon. Kay tapos hagid karon sa akon. Nagabot na maayo nga swerte para sa imo anak, Jovita. Ha? Kagano'y nagaswerte? May isa ka lalaki nga manggaranon. Kag nagapangita sa isa ka babae nga hindi palata. Kagluyag niya ang isa ka babae nga pareho kay Annbeth. Bay, ha? Oo. Kag wala naman dito si Mrs. Marta sa inabalay. Tugad ginkuha na sa sang paryente niya nga manggaranon. Kani, mahimo nga diri na maistar si Annbeth sa beer house. Magaupod na kamo nga mag-iloy. Serge? Vita. Manggaranon si Victor. Kag napatod ko, makakwarta si Annbeth sa iya. Kag amo na ini kay gayunan. Ha? Amo na ining swerte nga ginapaabot naton. Makakwarta kita. Kag makakwarta man si Annbeth. Pero, Serge, sa ano ka ba kasiguro nga mag-aayuhan si Annbeth sa Victor nga ina? Tungod gani nga matahom si Annbeth.
Ha? Kaghambanon ko si Victor, nga baklan niya sang balay si Anbit. Sa mathagambal, si Anbit, mangin isa ka mistress ni Victor, nga paggustuhan lang niya. Pero, Serge, ipangako mo sa akon, ha? Nga wala sang anuman nga matabo sa akon, anak. Ginapangako ko, Vita. Ginapangako ko. Ako na mahibalo, ha? Magsari ka lang sa akon. Kag subong gid, marakat na ako. Sugaton ko sa balay ni Mrs. Marta. Sige. Sugot na ako nga buhaton mo, ina, Serge. Sugot na ako. Kung mo sina, marakat na ako, Vita. Maghulat ka lang diri, ha? Ato na siya. Sa banta ko, amoy nang maayo nga paagi. Kung wala naman lang si Mrs. Marta, mas maayo na lang nga makig-upod siya sa isa ka lalaki. Isa ka lalaki nga masaligan niya sa bugos niya nga kabuhi. Bay, Anbet? Anak? Ikaw? Oo, Nay. Ako. Bay, nagkita na bala ka mo ni Serge? Si Serge? Wala kami magkita nga duha, Nay. Kagin siguro ko, anay, nga wala siya diri. O galing ako magsulod diri sa imong nga kwarto. Ha? Kun amo? Nagsalisihay ka mo? Ha? Ano nga nagsalasihay? Nakahibalo si Serge. Gaging kuha na si Mrs. Marta sang iya himata. Gani nga nagkadto siya dito, agud na sugaton ka. Sugaton ako? Oo, Anbet. Sugaton ka niya. Tugod gusto niya, nga diri ka na maistar kaupod sa akon. Ano? Oo, anak. Wala naman si Mrs. Marta. Kinahanglan nga, diri ka na mag-istar sa beer house. Hindi ako, Nay. Hindi ako. Kagun nga nagkari ako. Bangod gusto kong magpaalam sa imo, Nay. Ha? Sa diin ka makadto? Sa aton kinhalinan nga banwa. Babalik ako dito. Nagpangako sa ako ng mga madre dito. Nga buligan nila ako nga makakita sang maayo nga trabaho. Gani dito ako makadto, Nay. Mapaalam na ako sa imo. Apang anak, makita ka man gihapon ni Serge. Hindi. Manago ako sang maayo, Nay. Manago ako sang maayo nga hindi niya ako makita. Kagkinahanglan niya makalin ako diri, so wala pa siya makabalik. Kung makakita na ako sang trabaho, Nay, kuhaon ko ikaw diri. Mga buhi kita sa malinong. Kag malipayon. Pareho sa tong buhi pang akon amay. Wala nang amay mo. Wala na, anak. Nay, mahalin na ako. Basta balikan ko ikaw diri. Magulat ka na sa ako, na. Aha! Bay! Serge? Serge? Nagkadto si Anbit sa Iloy. Agod maglisensya, nga mabalik siya sa daan nila nga banwa, kag didto na maistar. Apang hinali lang, nag-abot si Serge. Sa pagpadayon ko, Tingala ko man nga wala ka na dito. Wala ka na sa balay ni Mrs. Marta. Gali-ari ka na diri sa beer house. Ikaw na mismo ang nagkanto diri. Maayo. Maayo ko na mo, Anbet. Mag-aayuhan ka sini. Mag-aayuhan kita tanan. Nagkarila ako para nga magpaalam kay nanay. Diyan na ka mo.
Hindi ka makanto. Bayi ako! Ha? Bayi ako! Hindi ka na magpaginpadlos pa. Tungod, hindi ka na makahalin diri. Hindi! Hindi! Bayi ako! Hubita! Nay! Muligi ako! Hubita, magkuha ka sa gapos. Dali! Oo. Oo, Serge. Nay! Nay! Hindi ka magpati sa iya! Nay! Eh, nakahangop ang imo iloy. Nga para sa imo kayuhan ang ako ginabuhat kay ni Anbet. Para sa imo, manggaranon si Victor. Victor? Ang wala sang huya nga to. Siya galing binaligyan mo sa akon. Maayo pa nga mapatay ako sa matandog sa iya. Gaga! Hatagan ka niya sa madamo nga kwarta. Kagpasalamatan mo ako kung ginhimo ko ini tungod para ini sa imo. Ari ng pisi, ho. Mayo. O sige na. Punggi siya. Ako magapo sa iya. Bayiinin niyo ako! Bayiinin niyo ako! Magpahimuyong ka na lang, Anbet. Magpahimuyong ka na lang. Nay! Ara, hindi na siya makabuhi sa pagkagapos naton sa iya. Bantayan mo siya sa makadali, Jovita, ha? May pagkikitaan na ako. Ate, oo, Serge. Ako nang mahibalo sa iya. Mag-aayuhan kita sini, Jovita. Mag-aayuhan kita. Mag-aayuhan kita sini tanan. Sige na. Marakata ako. Babalik na ako. Ha? Tugod nagahulat na si Sakon. Sino, Serge? Si Victor. Ato na siya. Nay! Puyi ako! Puyi ako! Hipos! Nay! Hulaton lang naton nga makapalayo siya. Kag pagkatapos, hubaran ko ikaw, anak. Magpalagyo ka diri. Oo, Nay. Ang dumdum ko, makabatas ka nga maghimo sini sa akon. Ang dumdum ko, makabatas ka ipahamak mo ako kay Serge. Hindi ko ina mabuhat, anak. Dali na, hubaran ko na ikaw. Anak, magtinguha ka nga. Makahalindayon, ha? Tion na iniagod nga malagyo ka. Kibasi kung madakpan ka ni Serge. Hindi niya ako madakpan ay. Mangayo ako sang bulig sa mga madre. Dito sa aton ginhalinan nga banwa. Oo, anak. Maghalong ka gid, ha? Nay, magupod ka na lang sa akon. Malagyo kita nga duha. Dalon ko ikaw. Anak, may tsansa ka nga makapalagyo kung nag-aisahanon ka lang. Kani mapabilin ako diri. O sige na, maglakat ka na. Dali. Oo, Nay. Ba? May nagsulod? Serge? Wala ka mo sang huya! Dalaga, anak! Dali! Uy, ako! Itungga ko siya! Uy, ako! Hindi! Nakaigong ulo ni nanay sa salog! Nalipong siya! Nay! Nay! Hindi! May ako! May ako! May lalaki na kabalik tayo na ko, ha? Ha? Kung tani, nabutang kita ko sa kompromiso. Dali ka! Napusod ka ikaw liwat! Dali! Hindi! Nay! Bitaw! Maligi ako! Hipot! Tanawon ko lang kung makasinggit ka pa. Tungkol ginigtan ko na sang panapto ng bakba mo ngayon na. Kag subonggid, dalon ko ikaw sa akong ginaarkilahan nga balay. Bagod amo atong lugar nga gusto ni Victor. Kag luyag niya, nga wala sa may makakita sa iya. Kaya nga kalaslo na siya sa isa kababae nga kwartahan. Kag makajakpat kasi ni sa iya. Ha? Tungod ko maluyagan ka niya,
baklan ka niya sang balay, kag siya lang ang serbisyohan mo. Kag hindi ka na magserbisyo pa sa iban nga mga lalaki. Ha? Hindi ka pa sina? Dari ka. Dalon ko na ikaw sa iya subunggit. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Apang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amugid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 18. Bombo Radio Bacolod, Philippines, Standard Time, 53 minutos sa kaligan sa tak ng alas 4 sa hapon. Mayang hapon, mga kabombo. Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod. Nagaplag na ang Bombo News and Views.
afternoon edition. Karon nga daw sang Biyernes, Enero 7, tuig 2023. Sa karon dito na kita sa ato sa ring mga headlines. Tatlo ka mga high-ranking officials sa New People's Army na aresto sa Banwa Sang Calatrava, Negros Occidental. 48 anyos nga lalaki patay matapos mabugoan sa Dalan BS Aquino, syudad sa Bacolod, Caina, sang Kaagahon. 25 ka mga colonel sa Police Regional Office 6 nakapasa na sang sabat sa panawagan ni Secretary of the 3rd Local Government si Benhar Abalos Jr. Retired Colonel syudad sa Bacolod ginalantaw nga hindi malain ang panawagan ni Secretary of the Interior and Local Government Benhur Abalos Jr. nga courtesy resignation sa mga colonel kag general sang PNP. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 54 minutos sa kaligid sa takna alas 4 sa hapon karon dito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kagakorman si Bombo Pon si Espino. Arestado ang tatlo ka mga high-ranking officials sa New People's Army matapos agin serbihan sa warat of arrest kag nakuan sa mga illegal nga armas sa pagirakob sang mga ini sa sitio Pinamaktinan sa barangay Cambayubo sa bahin sa Calatrava, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel JJ Havines, Commander sang 79th Infantry Masaligan Battalion sang Philippine Army, na resto nila kahapon ang tatlo ka NPA kaupo ang katapos sa Regional Mobile Force sa Battalion 6, Regional Intelligence Unit 6, Special Action Battalion 6, PNP Special Action Force, 1st Negros Occidental, Provincial Mobile Force Company, Kapulisan sa Calatrava Municipal Police Station, kag Toboso Municipal Police Station. Ginkilala ang manadakpan nga mo sa Felix Sosas alias Gregor. Inatudlo nga leader sa grupo sang remnant sang North Negros Front, Julien Sosas, asawa ni Felix, kag medical staff nga si Rachel Catalogo ang ginatudlo man nga educational staff sang grupo. Suno kay Havines ang mga nadakpan agin turnover ang mga nagkadakpan sa Municipal Calatrava Municipal Police Station kag ipedalom sa mugshot. So diri wala man nag-estar ang tato sa balay kung sariin na maini ang nagkadakpan bangod. Amin ang temporaryo nga nagatiner matapos nagtiyas ang balay ang contact man sa nagkadakpan. Ipagman sari nga sa lugar kung sariin nadakpan ang tatlo mahiraman sang mga traces sa ibang miyembro sa NPA nga nagpalagyo kag nadakpan ang mga mataas nga ranggo sa grupo. Ginpasamatan man ni Havines nga wala na nagbato ang tatlo bangod. Nagsurrender na lamang sa matawhay bagod badamo sang bata kag nagatululupan lamang ang pamalay sa nasabit nga lugar. Suno kay Havines, mahimo nga naghihina na ang grupo bangod wala sang magadirekta sa ila kay i-take advantage man inisang tropa sa gobyerno sa parayon nga operasyon agod dumadakpan ang makaupod sang tatlo. Ang nagkadakpan nga tudlo responsable sa pabatay kay Purong Barangay Benjamin Havok sa Barangay Lalong sa Calatrava. Suno kay Havines ang natudlo nga leader ang may warrant of arrest sa kaso kapag patay sa kay punong barangay Havok kag ang duha ang pasakan sang kaso illegal possession of firearms and explosives kalakip ng tagiya sa balay kung saan nakita ang armas kag bagod man dito nagtulog ang mga armado. Ang iyatong leader Jade, niyara sa warrant of arrest man, no? Isa na dagani atong pagpatay kay Barangay Kapitan Habok. So ang duwa, as of now, wala pa kita makita na warrant, but niyara kasi may pasakaan natin sila sang kaso ng illegal possession of firearms and explosives. Pati itong tagiyas ang balay. So bali, tatlo ka NPA kag itong tagiyas ang balay, ginupod man natin siya. Ang kabahin sa pahig ni Lieutenant Colonel JJ Havines, ang Commander sa 79th Infantry Masaligan Battalion sang Philippine Army. Sa kaangot nga balita, ginako naman sang tatlo nga nagkaladakpan nga sila ang involbado sa pila ka mga insidente nga pagpamatay sa Banwa Sang Calatrava, Toboso kag syudad sang Escalante sa Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio kay Colonel Michael Samson, ang acting commander sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army, ang kabit-bito ka mga ginpatay ang nalakipan sang inspetsuhan informant sa Philippine Army, kasubong man ang nagapamatok sa ila nga hublag. So kay Samson, ang pinakauli nga ginhimo sang grupo ang mga nagkaladakpan ang pagsunog sa mga 10-wheeler trucks sa December 14 kag December 26, 2022 sa Banwa Sang Calatrava kag Toboso. So diri wala man nagauntat ang tropa sa 79th Infantry Battalion sa Philippine Army sa pagpatigayon sa ilang mga operasyon agod nga mapunggan na ang dugang nga mga atrocities kag violence nga nahimo sang rebelde nga grupo. So kay Mas Samson, ang mga pumuluyo man sang Barangay Cambayubo ang naghatag sa impormasyon sa mga otoridad sang presensya sang armado nga grupo kung sa diin natigayon nga madakpan ang tatlo. Ginkilala mga nagkaladakpan nga Musatay Felix Sosas alias Gregor, ginatudlo nga leader sang grupo sang remnant sa North Negros Front,
Julian Sosa, asawa ni Felix sa medical staff, kag si Rachel Catalogo ang yatudlo ang educational staff sang grupo. So diri si alias Gregor ang gintugyan nga namuno agod ma-recover ang na-dismantle nga grupo. Inalauman man sang pamunuan sang 303rd Infantry Brigade nga maghina na ang grupo sa mga ini matapos ang pagkadakop sang tatlo agod nga mauntat na gid ang pagpamahog kag pangpangkilkil sa mga ini sa lugar. Nakuha sa paghinakop sa mga sang tatlo ang duha ka caliber 45 pistol, 9mm pistol, 4 ka rifle, duha ka magazine sang caliber 45 pistol, magazine sang 9mm, pila ka ammunitions kag subresibo nga dokumento. Positibo man si Samson nga maabot ang adlaw nga masikop na sa mga otoridad ang nabilin nga grupo sang NPA. Ginpasalamatan man ni Samson ang tanan nga mga pumuluyo sa kabaranggayan sang Toboso kag Calatrava nga nagahatag sa impormasyon sa mga presensya sang armado nga grupo bangod indi na sa mga iniluyag nga magapadayon pa sang pagsinabad ang mga armado nga grupo sa syudad sa Banwa. Nagpasalig man ini nga ang Philippine Army ang magapadayon sa pagpatigayon sa operasyon agod nga mauntat na ang mga atrocities sa extortion nga ginahimo sa armado nga grupo sa nasambit nga lugar. Bukas man sa pagbato ng pamunuan sa Philippine Army sa mga luyag nga magabalik sa sabak sang gobyerno. NPA, sir. I would like to credit this accomplishment to the people of Calatrava and Toboso, ng mga barangay, kag mga lugar nga ayaw na nila nga mag-continue pang pagsamok-samok sa mga armado nga grupo. Kag tani mauntat na ini nga ilang ginabuhat, but if they still insist on doing this, the PNP as well as your army will pursue. We have no choice but to stop these atrocities through military action. But still, at the same time, we welcome kung may araman nga gusto na magbago o mag-unta sa sige pa intra sa hublag, we welcome them. Si Colonel Michael Samson, ang acting commander ng 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army. Nasapwa na lamang ang bangkay sa 48 anyos na taxi driver sa isa ka gasoline station matapos ni ang mabungguan sang 22 anyos sa estudyante sa Golden Field Commercial Complex, Bacolod City sa Barangay Singkang. Ang biktima gikilala nga si Leonelo Borbon, isa ka taxi driver, residente sang Baga 9, Mabinuligon 2, Barangay Sumag, Samtanga. Ang sospetsado naman amo si Miguel Jomari Gialogo, isa ka estudyante. Sa ito sang Babaradyo, Bacolod kay Police Lieutenant Junito Pastrana, hepe sa Police Station number 2, nagulat sa pasahero ang taxi driver nga si Borbon sa gini ang nabungguan sang salakyan nga Suzuki Ertiga nga ginamaniho ni Gialogo. Mahimo nga nagpilit ang biktima sa windshield sini samtang pareho nagdalagan sang salakyan. Ang biktima nabungguan sa Golden Field Commercial Complex, apang ang bangkay sining nasapwa na lamang sa isa ka gasoline station sa Bisakino Drive, Lacson Street, diri sa sudad sa Bacolod. Suro ka Pastrana, pahayag ni Gialogyo nga wala ini nakahibalo nga mayara sang tawo nga nagpilit sa windshield sini kag amuman sa analisis sini nagapanimaho ini sang ilimnon. Gila naman ini nga nagpadulong sa estasyon sang kapulisan para magpablatter sa makitaan nga may guba ang windshield sini. Biktima nagatindog dira, nagahulat man sa sang pasahero kay taxi driver ni. Tapos ginsungkit ini sa salakyan sang suspect. Sang suspect siguro wala kabalong ang biktima niya pumilit doon sa windshield. Pero sa ako analysis sa pag-interview ko sa iya, nagagwa ang panimaw sang ilimnon sa iyang baba kag sa salakyan mismo. So nadrag ang biktima halin dito sa Golden Field hasta dabot diri. Way sa kabatyag nga gapilit na gali ang ulo sang biktima sa iyang windshield. Ang kabahin sa pahig ni Police Lieutenant Junito Pastrana, hepe sang Police Station number 2. Nagagawa naman sa investigasyon sa Police Station 8 nga madasig ang pagpadalagan sa Suzuki Ertiga nga nakabunggo sa taxi driver sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Bamoradyo Bacolod kay Police Executive Master Sergeant Joey Mira, investigation on case sa Bacolod Police Station 8, gintagwan siya sang Police Station 2 nga mayara sang traffic incident nga natabo sa kabahin sang Golden Field Commercial Complex sa Dalan Araneta sa Barangay Singkang. Ginapadulungan man sini ang lugar agad nga magpatigayon sa investigasyon. Sang ginpadulungan niya ang lugar kung sa di natabo ang insidente, yung pahayag sa mga driver dito nga nagapangapi ang biktima sa tabok sa City Mall, kag sa natapos na nagtabok man ini sa bahin sa nasambit nga mall kung sa diin sang lapit na ini sa higad nabungguan siya sang madasig nga nagnapadalagan nga salakyan. Ginalantaw nga ginerbyos ang manang estudyante nga si Miguel Jomari Gialogo, ang driver sa salakyan nga nakabunggo sa taxi driver nga si Leonilo Borbon. So kay Mira sa ulihin na lamang mabalaan kung may settlement nga matabo sa tunga sa pamilya sang biktima kag sa nakabunggo diri. Mahimo mga tubang sang kaso nga paglapas sa reckless imprudence resulting to homicide si Gialogo sa nakabunggo sa taxi driver kag ini ang nakahunong na sa Bacolod Police Station 8.
So kag nakita ko nga ang salakyan nga ina, ang Ertiga kag ang tao nga ara na sa gasoline station. Tuno sang mga driver nga ara sang pagkatabo, nangapi ni ang biktima, si Leonilo, nangapi sa piyak na bala, sa tubang sang City Mall, then nagtabok siya pakadto sa City Mall. From west to east sang Aranita nga dalan. Timing man nga nagadalagan ang Ertiga. But then ang aton nga victim, ara na sa gilid sa dalan, lapit na sa gilid sang dalan. Lapit na siya matapos ang tabok, tungkit sa. Oo. Si Police Executive Master Sergeant Joey Mira ang investigation ng case ng Bacolod Police Station 8. Ginpahayag sang 22 anyos nga estudyante nga ang iyabahin ang wala sini nakahibalo nga may tawo ini nga nabungguan kag nagpilit sa windshield sang isalakyan sa pag-abi-abi nga nabungguan lamang sini ang poste. Sa interview sang Popo Radio kay Miguel Jomari Gialogo nga nagikan ini sa Limnan, kaupo na may migo apang sang nakapuli na ini kag na sa ilabalay. Nakabatyag ini sang kagutom gani nagwa si Gialogo kag nagbiyahe pangita sang Kalanon. Sunod diri buron ang iyang windshield kag bangod sa kadamulon o kon kadulumon wala sini nakitan nga nabungguan niya ang taxi driver nga si Leonilo Bourbon. Dugang pa niya nga wala gid sini nakitan nga may tawo nga nagpilit sa windshield sini bangod nga nag-abi-abi ini nga nabungguan lamang ang pose. Kapag nga nagmanihos ang salakyan para konta ni mangita sang mapakayuhan sang windshield. Nabalaan na lamang sini nga mayara sang lawas sa atubang sang windshield sang ini ang ginsaway sang mga nakakita. Iniman ang nangayo sa presensya sa pamilya sa biktima kag na pangayo man kung paano ini makabawi sa ila. Sa karon yara na sa kusuriya sang Police Station number 8 ang sospetsado. Samtang nagpagawa na sang statement ang Regional Director ng Police Regional Office 6 bilang pagsuporta sa panawagan sa Department of the Interior and Local Government akong DILG Secretary sang courtesy resignation sa mga high-ranking officials bilang isa katikang agod ng babatuan ang illegal nga droga sa pungsod. Sa interview sa Mombo Radio Bacal kay Police Major Mary Grace Borio, spokesperson sa Police Regional Office 6, 25 sa 29 ka mga full-pledged colonels sang PRO6 ang nagpadala na sang ilang mga sulat sa Campo Crame kag nagpagwa man sang pagsuporta sa panawagan ni Secretary of the Interior and Local Government Benhur Apalos Jr. So kay Borio sa press ko niya yung patigayon sa Regional Director sa PRO6. So sa spokesperson sa PRO6 wala man gidapilit ni Police Brigadier General Leo Francisco nga magpasa sang courtesy resignation ang mga police colonels kag generals sa Police Regional Office 6 bangod desisyon na sa mga ini kung magasunod sa panawagan sang Secretary sang DILG. Ang mga ginhimo nga sabat sa mga colonel sa panawagan sang SILG ang ginselyuhan kag ginpasa na sa Campo Crame. Regional Director is hindi siya magpilit o hindi siya mag-order sa ila kung ano man. Ang ano is may freedom sila kung anong ilang ubrahon nga dokumento. So after nila to nga ginpanotarize nila ang respective nila nga mga personal compliance sa aton nga SILG, ginsilyuhan ato kag gintipon sang aton nga personal division chief kag igapasa ato sa Camp Crame. Si Police Major Mary Grace Borio ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Suportado sa retired police colonel sa siyudad sa Bacolod ang panawagan sa Department of Interior and Local Government Secretary sa courtesy resignation sa mga high-ranking officials sa isa katikang agod mabatuan ang illegal nga droga sa pungsod gagini man makapalain sa hanay sa Philippine National Police. Sa interview sa Popo Radio Bacolod kay retired Police Colonel Armando Tubong Banwa alias Tabak, ang ginahimo nga panawagan ni Secretary of the Interior Local Government Benhar Abalos Jr. ang hindi makapalain sa mga kapulisan kay isa lamang ka approach nga ginhimo sang subong administrasyon agod nga mapakigbatuan ng illegal nga droga sa pungsod. Sa kay Tubong Banwa hindi man ini pa pogi points ang ginhimo ni Abalos bagod ang pogi points ang wala sang ginahimo. Sunod diri ang tika nga ginahimo ni Abalos ang hindi man malain ka ginatungaan sang may ini nga masolusyonan ang problema bagod ang problema sa illegal nga droga sa pungsod ang hindi lahog-lahog kag isa naman ini kapamahog sa national security sang pungsod. Kinantaman ni Tubong Banwa nga madugay na nga plano kag mayara pa sang iban na aktibidad nga himuon ang organisasyon magluwas sa panawagan ni Abalos agod nga mahimuan sa solusyon ng problema sa legal nga droga. Gipagman sini nga kung tani ang panawagan ang hindi lamang sa kapulisan kundi ilakip na ang mga elected officials. So nadali kon matagan sa nagakaigo nga solusyon ang nasambit ka problema ang una nga makabenepisyo ang publiko ka ang pamilya. Gipagman ni Tubong Banwa nga ang ginahimo ni Abalos nga pagpanawagan ang shortcut sa paghatag sang solusyon sa problema bagod ko ipagi pa ini sa criminal justice system sa Pilipinas bagod malawig ang pagpag-away sang
jurisprudence sa Pilipinas ang magalawig. Ginapahayag man sini nga may maayo nga bunga ang ginapanawagan sang Secretary sa Interior Local Government. Sa akon pananaw dira Bumudines, daw hindi man siling makapalain ina sa aton nga PNP organization. When in fact, ara naman ikaw managambal bago lang nga daw ang halos na pamunuan sang aton mga PNP nagasakdag kag nagasuporta gid sa kuan sa move nga ina o kon sa tikang nga ina sang aton nga kuan Secretary sang Interior and Local Government. Si retired Colonel Armando Tubong Banwa alias Tabak. Kag sa katapusan nga balita para sa good news, mayara na sang inugbalo ng bata nga estudyante sa Tagdaog nga si Rose May Flores. Sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City, matapos ini magdaog sa 1-2 Panel Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Malipayon nga nagpadulong sa estasyon sa Bombo Radio si Flores, kaupod ang bata sini sa pagkuha sa iya nga premyo nga sunod diri, igadugang niya sa iya balon sa ang inugbalon sa iya mga kabataan nga naga-eskwela. Kag may inubakal pa ini para sa ila sulod balay. Iyaman gyud pasalamatan ng Bombo Radio kag Star FM sa pagdaog sini kag amo man ang ginaingganyo ang tagsa nga magpasakop man. Una nga hatag 100, ikadua 200, ikatatlo 300, ikaapat 400, ikalima 500. Abi ano ni Ma'am Floreste ang 500 pesos? Ang iban pabalon sa mga bata ladlaw, ang iban sa kasunod balay kag idog, ang iban sa grand draw. Si Rose May Flores ang daily winner sang nagikan sa Barangay Singkang Airport. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon antes pa man. Ato na panabalikan ang mga headlines. Tatlo ka mga high-ranking officials sa New People's Army na resto sa Banwa sa Calatrava, Negros Occidental. 48 anyos ka lalaki patay matapos mungguan sa dalan biya sa Kinog Drive sa syudad sa Bacolod kay inasang kaagahon. 25 ka mga colonel sa Police Regional Office 6 nakapasa na sang sabat sa parawagan ni Secretary of the Interior Local Government Benhar Abalos Jr. Retired Colonel sa syudad sa Bacolod gilalantaw nga hindi malain ang panawagan ni Secretary of the Interior and Local Government Benhur Abalos Jr. nga courtesy resignation sa mga colonel kag general sang PNP. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Sabado. Petsa 7 sa bulan sa Enero tuig 2023. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papuro pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa ato sa nga Bombo News Analysis. Agin basa ni Bombo Daniel Acciones may tigulo na kalusot. Dakop na, lusod pa. Ginihilway kay Baskog ang depensa. Nalutsa ng affidavit sang PDEA, gani korte, ginpaboran siya. Ini ang kaso nga ginpangatubang ni Rimulya, iya sang Justice Secretary nga bata. Justice Secretary nga naghambal nga hindi magpasilabot sa kaso sa illegal nga druga, wala siya labot. Wala gid man ayhan siya nag-influensya sa desisyon sang korte nga ginpagwa. Bangod kun aton lang taon ang argumento sang husgado, ginpatian niya ang bahol nga palusot sang akusado. Package wala siya sang may ginapaabot. Ambot kun nga hinali lang may nagabot. Pagkiti nga puno sang laya nga dahon sang marijuana, nagikan pa ini sa pungsod Amerika. Ini yaman gani kuno kilala ang nagpadala. Gani ginalalis nga ang pagkiti hindi iya. Sa sining nga sa isang testimonya, makakilibot nga hinali lang ang hukmanan nagpati sa iya. Karon siya ginabswelto na. Sa sulod lang sa 3 ka bulan, ang kaso na resolba. Lain gid man kun ang amay wala nagapasilabot, kadasig lang sang desisyon sa karsel siya ang gingabot. Kung hindi matapdang illegal nga droga, siguro makasiling kita nga alams na. Sistema sa atong gobyerno masyado na gid katinarso. Sa mga kwentong barbero, dali kita magtuo. Ang ini nga panguna-una pananawa naging padala ni Ramel Carmona sa Barangay Banago, Bacolod City. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan malin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 25 minutos ang nakaligad sa alas 5 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports Afternoon Edition dari sa DWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Sabado, petsa 7 sa bulan sang Enero sininga tuig 2023. Ang inyong mangikaupon sininga hapon si Bombo Carla May Defensor. Tubtub kita tak na alas 6 sang gabi. Sining hapon naton pagkadiskusyonan ng mga mainit-init ng mga balita diri sa syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kasubong man ang mga nagapangunang mga balita pungsod doon, balita nasyonal kag sa balita sa luwas sang pungsod. So mga kabombo, mayong hapon, kamusta ang inyo sininga Sabado? Kamusta ang inyo sininga weekend? For sure, ang iban diri naga-enjoy na sa ila sininga weekend, kating iban diri wala sang mga obra. So subong ti ang aton sininga dalanon, kamustahon ini naton sa aton nga patrolya karon nga hapon o kung subong nga hapon aton sininga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Kung baga, kung bala naga ginutok na bumper to bumper bala ang aton sininga mga salakyan subong nga hapon mga kabombo. So
So ti ano na lang gida, patience is a virtue kuno mo no kung ara ikaw sa dalanon kay ti kung amo ni ari ka diri sa syudad sa Bacolod madamo gid diriya sa mga salakyan. So ti pasensya malaba ang inyo sini nga pasensya. So adto kita sa balita lokal, 25 ka mga colonel sa Police Regional Office 6 nakapasa na sang ila sini nga sabat sa panawagan ni Secretary Interior and Local Government Minhord Abalos Jr. So nagpagwa na sang statement ng Regional Director sa Police Region 6 nga bilang pagsuport sa panawagan sa DILG si DILG Secretary Abalos nga ano na ini sila no sang ila sini nga courtesy resignation sa mga high-ranking officials bilang isa katikang agud mabatuan ang illegal nga droga sa pungsod. So aton sini nga sa aton sini nga interview kay Police Major Mary Grace Burrio, spokesperson ini siya sa Police Regional Office 6 sa mga kabombo. So 25 sa 29 ka mga colonels no, full-fledged colonels sa PRO6 ang nagpadala na sang ila sini nga sulat na sa Kampo Krame, pero wala ini nahibaluan kung ano ni bala ang unod sa ila sini nga mga sulat ay tungod nga ginsilyuhan ini sa gilayon no kaging padala dito sa Kampo Krame no wala kita kabalo kung courtesy resignation na bala ini o kon explanation mga kabombo. So ti isa diri ka general ang pasaman sang dokumento, pero ti wala makita kabalo no kung courtesy resignation na bala o kung explanation mga kabombo. So diri kita no 48 nga lalaki patay matapos mabungguan sa dalan sa Bia sa Aquino sa syudad sa Bacolod kay ina sang aga. So iniya mga kabombo na bungguan ini siya dira sa may area sang Singkang Airport no, dira man mismo sa tubang sa isa ka mall, City Mall mga kabombo. So ini siya nadagdag sa may area na sang BS Aquino Drive. Dara sa isa ka tubang sa isa ka gasolinahan ng mga kabombo. So nagagwa sa investigasyon sa Bacolod City Police Station 8 nga madasig ang pagpadalagan sang Suzuki Ertiga nga nakabunggo sa taxi driver sa syudad sa Bacolod mga kabombo. So at sa aton sini nga interview kay Police Executive Master Sergeant Joey Mira, investigator on case ang Bacolod City Police Office o kon Police Station 8 mga kabombo, gintawgan siya sa Police Station 2 nga mayara sang traffic incident kanatabo bahin sang Golden Field sa dalan sang Araneta. Gani ginpadulungan man sini ang lugar agud magpatigayon sang investigasyon mga kabombo. So ginpatulungan niya man ang lugar kung sa di natabo ang insidente kagin pahayag sang mga driver dito nga nagapangapi ang biktima. So nagatabok ini siya kag matapos na ini siya no nga nagpangapi nagbalik na ini siya sa iya sini nga taxi nga malapit sa isa ka mall kaga dito na nagluntad ang insidente. Nabungguan ini siya ni imagine sa aton sini nga interview sa driver sa Suzuki Ertiga nga wala iya na nakita no nga may nabungguan na ini siya gali isang tawo o kung tawo na iya sini nga nabungguan diso sa iya biya nakabunggo lang ini siya sa poste. So sa giliyon ini siya nga nagreport sa police station ay tungod nga nagubang iya sini nga windshield. Di wala ginakita nga ang ulo na sa biktima na sa atubang niya. So mo niya ang pahayag yan no sa driver sang Suzuki Ertiga mga kabombo. Susubong ti wala pagid no wala pagid nato na ibaluan kung ano ni mapasettle bala ang pamilya o kung pagapasakaan sang kaso ini ining driver sini sang Suzuki Ertiga mga kabombo. So diri naman kita tatlo naman diri no ka mga high-ranking officials sa New People's Army matapos ini sila dakop ini akon arestado ini sila matapos ini sila nga ginserbihan sang warrant of arrest kag nakuha ini sila sang illegal nga armas kag sa paghinakop sa mga ini sa sitio Pinakmatinan, Barangay Cambuyobo, Calatrava, Negros Occidental. So sa interview naton kay Lieutenant Colonel GJ Javines, commander ini siya sa 79th Infantry Battalion, ini siya ginaresto nila kahapon na tatlo ka mga NPA. Kaupod ang katapos ng Regional Mobile Force Battalion 6, Regional Intelligence Unit 6 mga kabombo, ang kapulisan natin diri sa Negros Occidental, kag natigayon gid nga madakpan ining tatlo ka mga high-ranking NPA mga kabombo. So gingilala mga nadakpan amo sa Felix Sosas alias Gregor, ang ginatudlo nga leader sang grupo sang remnant sang North Negros France, si Julien Sosas, asawa ni Felix,
kag medical staff kag si Rachel Catalugo ang ginatudlo nga educational staff sang grupo. So ini sila tinakuan man ini sila sang pila ka mga armas mga kabombo. So mayo man nga nadakman ining mga high ranking sing NPA mga kabombo kag wala man sang pagbato man no sang ginserbihan ini sila sang warrant of arrest. So mga kabombo, 892 ka mga kapulisan, task force kag katapos sang Philippine Army ang magabantay sa pagsaulog sang Sinulog Festival sa Kabangkalan. Wa mo ning balo nato no sa aton sininga Bombo Patrol no. Ang 800 ba kadamo sa aton sininga mga kapulisan makatapos sang Philippine Army ka task force ang magabantay sa aton sininga mga kauturan kay sa kagabi pa lang among ila sininga opening salvo nagpatigan ini sila sang sadsad baw kadamo gid sang nagpadulong si balo naton kung pila gid di ka mga pumuluyo mga crowd gid ang nagpadulong dito sa Kabangkalan City. So nag-excited gini ang tanan sa festival no kita nyo ba diri ang festival diri sa syudad sang Bacolod no ang Mascara Festival bawti nagdugok man ang madamo nga tawo. Kadto kita sa balita national ati ang mga nagparehistro sa SIM card ang mga kabombo nagdangat na sa 14 million. Isa ka na da bala, no? So yara na sa 14 million subscriber identity modules ang nakaregister na sa mga kabombo. So nagasugod ini ang SIM card registration process sa nagligad bulan. So di ang National Telecommunications Commission website so mayroon na sang 14,050,125 SIM ang nakarehistro na. So di nakarehistro na bala ang tanan no. Pila lang ni kabulan ang ginatag sa aton para magaparehistro sang aton sini nga mga SIM cards. So mga kabombo diri naman kita ang ari naman kita sa mga text scams niyo mumaningan sa may SIM card registration man ini mga kabombo no. So ang Pilipinas kag China nagkasugtanan ini sila nga pasanyugon pagid ang digital cooperation. So ang Pilipinas ug China at ini pasanyugon pagid nila ang digital cooperation sa mga kabombo. Di dapat lang gid no kay don diri sa aton do kapigaw pahaw. Pero dapat pagid nga naton nga pasanyugon pagid ang aton sini nga digital cooperation sa mga kabombo. So diri naman kita mga kabombo so ti ang aton sini nga subong ang mga nalukpan ba? Mga nalukpan sa pagsulong sa bagong tuig nagdangat na sa 300 mga kabombo. So mayo man diriya sa ato no kay ti isa lang diriya ang nalukpan ti galing kay ti nagkakasubukan kita kay nalukpan ini siya kag nautod ginangiya sini 3 ka tudlo. So pero ang iban diri tinapaso lang sa mga pulbura o kung sang palupok mga kabombo. So mayroon man nga mga minor de edad ang nalukpan. Kumayo man kay di wala iniya nagkalauto nagila sini nga mga tudlo. So dangat na sa 307 ang mga napilasan. Ini datos ini nga gikan sa Department of Health ang mga kabombo. So 16 ka firecracker blast no nakaangkon sang injury firecracker ini ang nagikan sa Department of Health from January 5 hasta sa January 6 mga kabombo. So subong do nagnubo no kay tungod nga halos tanan nakabalo na o kung na-educate na ining tanan na o kita tanan ang mga kabombo dutay na lang gid ang mga nagabinakal gid. Nagabakal man pero kalabanan mga fountain, mga hindi nagid bala pang haboy-haboy para sina sa mga triangulo, kalabanan. Pero kalabanan may yara sa mga nagabakal sina pero kalabanan ginagbakal mga fountain kay isa lang kasi hindi lang tawon yun lang niya sa gilayon na mga kabombo. So mayo man ni gani kay nagdubo ang na-record naton subong nga mga nasamaran sa mga palupok. So bata ni kadto kita sa balita international sa bata ni El Chapo no ginbutang sa maximum security federal prison mga kabombo. So ini si ang ginbutang sa maximum security federal prison sa Mexico Olvido Guzman ang bata sini ang bata nga drug cartel leader nga si Joaquin El Chapo Guzman. Imagine madamo yang nagkalamatay no sa pag-aresto ni kay
El Chapo ang mga kabombo. So mga kabombo, checkeron bala nato ng aton sining sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod. Kamusta? Nagaulan-ulan bala pero kagina do ka okay gid mga kabombo, no? Kay wala kitaya sang may mabatyagan nga pagulan-ulan diri sa syudad sang Bacolod. Maayo ang aton sining nga tiyempo subong hapon kagay kagapon niya nakabatsyag kita sang pag-ulan-ulan, pagtungtong alas 5 sang hapon kagapon nag-ulan-ulan, subong ayhan nag-ulan bala. So, di ko mag-ulan, hinay-hinay lang kita. Bisan pa hindi mag-ulan, hinay-hinay lang kita sa pagpadalagan sa aton sini nga mga salakyan. Iti, imagine, sana na ang nagluntad nga aksidente dira sa may area sa Barangay Singkang Airport na mga kabombo itong taxi driver nga nadulaan gid sang kabuhi kagang driver mismo sang salakyan wala siya kabalo nga mayara siya sang naiptan mga kabombo. So kalawig lang o kon kalayo lang gid sang naapukan sinisang taxi driver kay ti imagine dito alin sa may area sang Golden Field pakagto diri sa may Ramos o kon diri sa may BS Aquino Drive. So kalayo lang gid no. So mayara sa gani naton sa informasyon naton may mga taxi nga nagalaot ini sa iya ti diri na ini sa iya na abtan sa Maya BS Aquino Drive mga kabombo. So mga kabombo, ato na pag-checkeron ang aton sininga patrol. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Carla, mayong hapon. Sabado naman nga adlaw. Kag ang aton sininga mga utod, syempre, nagagwa agad sa ila silang mga puluyan kag nagalakaw. So live ito subong sa may Bacolod City Public Plaza, no? Kag makita ta nga ang tiyempo tamayo gid wala agad talit compared yesterday. Kag ang aton sining pwesto malihawan na di. Only lang. Bobo Grace. Nahawa, nadala ka guro sa hawan mo po, Grace. Okay, so mga kabombo, so muna nara sa serya sang nagapanghawan, nagupod kita panghawan. Bombo Grace, do ka hangin, gidira Bombo Grace, kamusta ang tiyempo naton subong? Okay, nadalagin sa mga kabombo sa pagpanghawan. So, na mga kabombo, no, okay, sa aton siniya makita dari sa area sa public plaza daw, nang wala nagaulan. No? Mayo gid ang aton sininga tiyempo, subong nga hapon na mga kabombo. So, check lang nato ng aton siniya nga status ng traffic dari sa syudad sa Bacolod kung okay kag pila ka mga reports nga gikan kay Bombo Grace. Bombo Grace? Okay. So, aton niya pag i-fix na lang naton mga kabombo ang aton sining linya sa kay Bombo Grace sa mga kabombo. So, dari kita baladanay sa aton sining pa-premyo dari sa siya Bombo Radyo Bacolod, no? Bilog ini nga Bombo Radyo Philippines ang nagapanghatag subong no sa nga pamaskwa ako na hindi na Pasko no kay tapos na aton sining 3 Kings. So kapanghatag sang pa-premyo mga kabombo sa mga magapanagtag naman kita sang masobra 6 million pesos kasi yan pag isa 1-2 Panalo Part 21 promo. So mayara naman kita nga kilalanon nga masunod nga milyonaryo dog ga pilit pahaw. So sino naman ayhan basi ikaw na ina ang aton sini nga milyonaryo. Wow, ti sa 1-2 Panalo Part 21 to 2022. So magbakal na sa nga proof of purchase sang mga sponsor sa pinakamalapit nga supermarkets, grocery stores and sari-sari stores sa inyong nga lugar. So magabaton kami sang inyo sini nga mga entries. Subong dayon no. Hatag na kamudri sang inyo sini nga mga entries sa mga kabombo. So isulod sa white envelope ang required nga proof of purchase tapos isulat sa sang sobre ang mga masunod ang inyo sini nga pangalan, address, age, signature, contact number, name of proof of purchase, kag ano kita nga week sa subong nga mga kabombo, title sang promo mo ang 1-2 Panalo Part 21 ng Bombo Radyo at Star FM. Care of Bombo Radyo mga kabombo. So hindi na gid pagkalipatan ang inyo sini nga pangalan, address, age, ang inyo sini nga pirma, ang inyo sini nga contact number, ang name of proof of purchase, ang week number, so week 8 na kita mga kabombo. So title sa nga promo o ng 1-2 Panalo Part 21 ng Bombo Radyo at Star FM. So lato na mo ng inyo sini nga mga entries sa mga kabombo. Dagdag lang kay may chance gid nga magdaog ang tanan.
So, okay na. Itong sining nga connection kay Bombo Grace. Bombo Grace, please come in again. Yes, Bombo Carla. Hindi man malain ng tiyempo dere, hindi man mahangin. Siguro may problema lang yun sa aton sa mga telcos, no? Kaya hindi mo ko matawagan kagina pa, no? So, ang aton sining nga sitwasyon diri sa Bacolod City, sa may public plaza, medyo mahigko lang sa tubangan ko. Kagamba ko kagina, ari ko sa mga ginaplasaran bala, sa mga kiosk. Nga subong wala na din mga kiosk. Nag-end na. Naghawa na. Nag-end na ang ila sini nga pagbaligya kay kumanduman ta mga Burmans pala nagasugod din sila sa pagplastar, no? So subong wala na din sila, antayan naman sila siguro sa mga madason pa nga mga binunan, no? Kag subong mga salakyan nandi ang nagapark sa aton sini nga tupad kag syempre ang aton sini nga mga kauturan kay manami ang tiyempo. Sige lang sa paggalagaw kag paglakat midaladalan ang mga plastic Bombo Carla kay Sabado siguro naubos ang mga konsumo. Nagbakal sila dali. Yes. Dugay pa man ang sweldo pero naubos na ang ibang nga konsumo. Nagkadakita ko din ng mga tao doon may dalaging plastic eh. Di pa ngayon sa ila Bombo Grace. Wala ako kapangayo. Bombo Carla, I stand independently. Wow. Alin sila kalabanan sa reclamation area. Kabalo ka naman may mga baligyan na dara aside sa isa ka mall, no? Yes. So, diri naman sa likod ta, sa public plaza dito sa downtown area, medyo masako-sako na aton sining nga traffic. Diri sa tubangan kuya hindi man gid tanto, no? Ang aton ding mga jeepney, especially mga iya ka punta taytay bala. Duga tinir pa to kay gapang gapangulat pa mga pasahero, no? So diri sa ginatubangan ko or sa ginapestuhan ko sa tubangan sang katedral, malaka-laka lang man ang galabay subong. Tapos makita ta mga pasahero, laka-laka man ang mga nagasakay sa jeep. So ang aton sining nga tiyempo sa number ko wala gid galom, no? Diri sa public plaza. Pero I don't know lang sa norte kay kagina pata ari diri sa sa sentro kag sa south ya okay gid ang tiyempo man. So umakar na kita sa aton nga mga balita, no? Wow! First day sang Sinulog Festival, 47th Sinulog Festival sa Kabangkalan kagapon nga adlaw. Friday kag may 9 days pa, no? Nga nabilin nga mga sa ulog na sila sang pila man ka tuig nga naguntat, no? Duwa ka tuig subraman Bombo Grace, no? O kung duwa ka tuig, kaya every January, no? Ang ila sininga pagsilibrar. Yes! Bali, bawi ni sila subong. Kaya tita mo damo sa mga nakailera nga mga activities. May mga bag-o nga mga activities, no? Nga ilaging dugang sa mga normal na Maranila yang nga gina sa ulog kada tuig. So kagapon nga adlaw, bali nagsugod ang sadsad. Yes, ang saot-saot na bala. Tapos may procession sang Senior Santo Niño. Syempre, amo na nga adlaw gina-prioritize tagedya ang aton sining Santo Niño or patron saint, no? Sa amo nga LGU or sa amo nga syudad. So, according kay Police Lieutenant Colonel Alvemar Flores, ang hepe sang Kabangkalan City PNP nga may ara sang all in all 892 ka mga tropa ta sang gobyerno. Hindi lang nga mga kapulisan kundi sakop na daang ara sa mga kasudaluhan, ara sa BJMP, ara sa Bureau of Fire Protection, may mga force multipliers. Kag syempre, ginapangunahan nga sa atong mga kapulisan. So, may ara mga neighboring mga municipalities or LGU, or units, no, sa mga kapulisan just like sa Binalbagan, kag Ilog nga nag-augment sa sining security plan nila sa pagbantay sa Sinulog kay sa subong or sa kagapon nga adlaw, more or less 15 to 20,000 ka mga katawhan, no? Ang nagpadulong sa Kabangkalan, sa proper Kabangkalan, kay kalabanan dira hindi taga diri or mga tao bala nga dira nag-start pero nagbalik or naghalin lang tapos nagbalik kay hindi nila ma-miss dapat ang pagbalik sa Sinulog Festival Bombo Carla. So, maayo lang kay sa unang adlaw wala sang may na-record nga insidente nga makapukaw bala, makapaalarma sa aton sini nga mga kauturan tuloy-tuloy, no? Or padayon ang ila sini nga pag-celebrate. Bombo Carla, mamatian ta si Police Lieutenant Alvemar Flores sa iya sini nga statement. Good afternoon, ma'am. We'll be deploying a total of
892 troops, including Philippine Army, PNP of course, BFP, BJMP, and pati ng mga force multipliers ta. Okay. So, ang amon nga gingamit, ang ginatawag na MESF for Major Event Security Framework. So, ginhandaan tagid ni. So, amo na ginagamit naton nga preparation sa mga major event like sa Mascara, sa Bacolod, so amo na gigamit. Okay. Amo na nga damo-damo aton yung i-deploy to make sure na ang pag-celebrate ng sinulog sa Bangkalan peaceful and magsinadya ang mga tao. Na Negros Occidental lang na, sir, no? Wala augmentation na gikan sa PRO6? Wala, ma'am. So, ano lang kami mga augmented personnel from adjacent municipality and cities and sa mga nakasakupan ng mga batalyon ng Philippine Army. Yes, sir. Sir, kamusta, sir, ang pag-open, no? Opening salvo sa Sinulog Festival dira, sir, kagabi? If we compare, ma'am, sa mga previous openings ang Sinulog kagabi, may sadsad. Oo. According sa mga tao. So, first time to natabo nga muto ka damo-damo. And lucky enough na mambal taman nga tawhay. And wala gid may major incident na natabo. Okay. So, mayo gid, sir, mga estimated ka, mga pumuluyo nga nagpadulong, sir? Estimate namon kagabi, mga more or less nasa 15 to 20,000. Yes, Buning pinakadamo, sir? according sa mga tao, ma'am, na interview namin kahapon, as of today, asa mo na ang pinakamadamo. Mama mo nang ginalantaw namon. And siguro ang mga tao, ang pagtuo sa mahal ng Diyos natin, nagugot tungkol sa natabong pandemic. And nakita ko man, actually, first time ko ma-experience ng sinulog. Even I'm from Negros. Nakita ko ang spirit ng sinulog kagabi nga kanami. Sir, bali, sir, ang ining sadsad, gani, sir, ano na sa gani? So, ang sad-sad, mama muna siya ang may mas kagabi, 5. Oo. And then, ang Santo Niño, parade na siya. Okay. From Plaza. And then, gilibot siya sa Banua. Ng mga tao, may mga dalaman kanya-kanya Santo Niño. And then, gin-bless the bishop together with the other priests. Okay. So, sir, ang pagdamo sa tao, gin-expectar nyo na ini nga daan, sir? Yes, ma'am. Kaya nga kami na a total of 892 troops. Oo. Including force multipliers and Philippine Army and other law enforcement agencies. So, ginhandaan ganin naman. At just like what I've said, ready ang aton nga kapulisan, other law enforcement agencies sa highlight sa January 15. Yes, sir. So, sir, Mera, ikaw panumdom sa aton sini nga pumuluyo, sir, nga magapadulong dira kag magtambong sa Sinulog Festival sa maabot nga January 15? With a reminder sa mga manugkadto diri sa Sinulog sa Kabangkalan, remind namon kamo na as much as possible na hindi na lang magdala sa mga valuable things like madako nga kandidat sa kwarta and mga cellphones nato na i-secure. And ano man namon sa mga kabataan, may mga dala kabataan na basta may tendency na madula or base na para malikawan ta na magtalangay. So isang nasa handaan taman. And of course sa mga bisita or sa mga local diri sa Kabangkalan na magalalin sa mga balay nila to celebrate, for example sa plaza, na i-secure ang ila balay bago maglakat to celebrate sa Sinulog sa Kabangkalan. Mama Grace, so grabe gali, no? 15,000 hasta 20,000, no? Aka mga pumuluyo ang nagpadulong kagabi sa sadsad, Mama Grace? Yes, Bombo Carla. Yes, Bombo Medyo Grace. delayed kita. Yes, Mama Grace. Imagine, So, napakita lang nga festival, no? Bali mga tao nagapasalamat gid kay kadamo sa mga nagyanta, mga festivals kadaan nya hindi lang na sa pasadya-sadya, pa bongga-bongga, kundi ginahimo ta para nga pasalamatan ta mahal nga makaako nga gitagaan ta sang maayo nga crop or maayo nga tuig, no, nga nakabulig sa aton pagpangabuhi. Amo na siya ang purpose
sa isa ka festival. Sakto ginaabang po Grace, no? Tiyang ibanda rin naton nga mga halturan niya. Yung preparahan ni nila, nagpauli ini sila sa ila sini nga hometown, kumbaga, kag ginaselebrar ini nga Sinulog Festival. So bantayan na naton sa masunod nga Domingo ang way labot sini nga Domingo sa January 15. Bantayan nila naton kung kamusta ang ila sini nga sitwasyon dito kag kung paano pag nila iselebrar ang Sinulog Festival. Dumadanlog kita, dumambay kita Mascara Festival, no? Kay tiyan mo man diri ang natabo sa Mascara Festival, madamo man sang nagpadulong kag nag-enjoy gid, Bombo Grace. Yes, kay ang kauhaw sang tawo nakita tagid. Wala gid sila nagpaulihi. Basta gani nga yes sa aton sini nga mga LGUs, yes man na sa ila. Basta ang mga pahanumdom sa aton sini nga hepe dapat gid sundon kay para wala kita sang ma-record nga insidente sa sini aton nga festivity. Yes, sakto ginabang ba Grace, no? Adtis inis laya magpadulong dara mismo sa kundi ng main events ng Sinulog Festival. Siguro doon ginilang ila sini nga mga puluyan, naka-off gid tanan yung mga switch, no? Kay mas mayo na lang. Ay para at least nga malikawan naton ang magaluntad nga sunog. Ang ilak gid nila para malikawan ining mga kawatan na Bombo Grace nga hindi magsulod sila sa tagsa-tagsa ka mga puluyan. Kagang ila sini nga mga kabataan i-secure gid nila mga age be 4 years old, 6 years old, 7 years old. So dapat nga siguro doon ginila nga safe ini basi kung madula naman ang ginikanan, Bombo Grace. Amo gid. Hindi bata madula kundi mga Iloy, no? Mga Iloy. Kalaway man na. Ang Iloy pa madula kaysa mga bata. So, dapat kagid hindi ka magpalayo sa bata mo. Make sure man nga ang bata mo hindi mapalayo sa imo. Yes, sakto gid na Bombo Grace, no. So kabay pa nga pamatian ni ang panawagan sa aton sini nga hepe dira sa may Kabangkalan City para at least nga safe ang tanan kay sa sini nga daan ng 50 to 20 nga mga crowd nga nagpadulong amo ning first time madamo gid Bombo Grace. Yes, so posible nga magadamo pa gid sa highlight na mismo. Yes, sa aton sinabantayan kag halong gikita tanan. So Bombo Grace, thank you so much gid. Yes, Bombo Carla, madami nga salamat man no. Kag live ito diri sa Public Plaza Syudad sa Bacolod. Ini si Bombo Grace din nabato nag-report para sa mga radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! So, thank you so much, Bombo Grace. So, kagamoy ito ang aton sini nga mga aton sini nga sitwasyon dito sa area sa Public Plaza. Sitwasyon naton diri sa syudad sa Bacolod. Kaga mga kapulisan nga magabantay no sa maabot nga sinulog dito sa syudad sa Kabangkalan, mga kabombo. So, dugay-dugay magasulod ang aton nga news center, mga labas bago kag nagainit nga mga balita national apang antisina magabuyak kita anay sa pila ka importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na Magandang gabi Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Araw ay Sabado, Enero 7, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita,
Ang Armed Forces of the Philippines itinanggi na may unusual movement mula sa mga tropa ng pamahalaan. Ito pong si General Andres Centino, formal nang nag-assume bilang Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, kapalit po ni Lieutenant General Bartolome Bacaro. Sa itong flood warning itinaas sa low-lying areas malapit po sa Angat River dyan sa Bulacan. May kalakihang rollback naman sa presyo ng diesel at kerosene asahan sa susunod na linggo. Ito namang magandang resulta ng bilateral talks ng Pilipinas sa China sa state visit ni Pangulong Marcos sa naturang bansa, ibinahagi ng Embahada ng Pilipinas doon sa China. Bagong deal sa China naman, malaking tulong sa Philippine Development Plan. Ayon yan kay National Economic and Development Authority Secretary Balisacan. Si Justice Secretary Remulla muling iginiit na hindi raw nangialam sa pagkakaabsuelto ng anak sa possession of illegal drugs. Samantala, mababang presyo ng fertilizer naman, isa sa mga nakuha ng Pangulong Marcos na business deal sa China. Yun ang sitwasyon ng mga overseas Filipino workers sa China na nanatili umanong normal sa kabila po ng paglobo ng COVID-19 cases sa naturang bansa ayon naman sa Philippine Embassy. At ilang kalsada at tulay naman sa Cagayan hindi madaanan dahil sa pag-apaw ng Cagayan River. Ang Magat Dam hindi tinuloy ang pagpakawala ng tubig ngayong araw. At sa ating pong international news, si United States President Joe Biden umaasa po na handang makipagtulungan sa kanya ang Republicans. Ngayong si Representative Kevin McCarthy na itong nahalal bilang U.S. House Speaker. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Pinag-iingat ang mga residente na nakatira sa mga low-lying areas malapit sa Angat River dahil na rin sa posibleng pagbaha. Partikular na sa mga lugar ng Norsagaray, itong Angat Dama, San Rafael, sa Bustos, Baliwag, Pulilan, Plaridel, Kalumpit, Paumbong at Hagonoy. Sa lalawigan po yan ng Bulacan. Sa isang flood situationer na inisyo nitong umaga ng Sabado, nakapagpakawala ang Angat at Ipo Dam ng excess water kung saan itong antas ng tubig sa dam ay umabot na sa 214.82 meters at unti-unting nababawasan bagamat inaasahan pa rin na madadagdagan dahil sa mga pag-ulan. Sa kabuuan na sa 1,236 centimeters itong pinakawalang tubig mula sa dama kaninang umaga po. Sa antas naman ng tubig sa Ipo Dam, nasa 101.4 meters ito kaninang umaga na nabawasan ng 1,227.30 centimeters matapos magpakawala ng tubig mula sa nasabing dama. Inaasahan sa susunod na 24 oras ang pagbuhos ng ulan na nasa average na 5 hanggang 10 milimetro. Sa kabila nito, patuloy naman na nakamonitor ang mga otoridad sa hydrological condition po ng Angat River. Kaya pinapayuhan ang mga naninirahan sa low-lying areas na malapit sa ilog na lumikas dahil posibleng pagbaha, bunsod pa rin ang pag-apaw ng tubig na nagmumula sa ilog at maging alerto. Sa latest forecast ay mayroon pong naranasang pag-ulan sa bansa. Ito pa'y bunsod ng patuloy na surge ng northeast monsoon at amihan at ang iba pang weather systems gaya ng shear line at bagong namong low pressure area sa may silangang timog ng silangan doon po sa Mindanao. Sa mga sandaling ito po, ang Armed Forces of the Philippines mayroon pong reaksyon. Kaugnay pa rin dito nga sa sinasabing paggalawa ng mga tropa ng pamahalaan at ma-report si Bombo Annalise Soberano. Mariing itinanggi ng Armed Forces of the Philippines ang ulat na may mga unusual movement. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Dory Baclor, ang ulat, walang katotohanan ang ulat na may mga unusual movement ng mga tangke at tropa sa kampo, lalo na sa Camp Aguinaldo. Sinabi ni Baclor, isinagawa kanina kasi ang turnover ceremony kung saan formal nang nag-assume bilang Armed Forces of the Philippines Chief of Staff
si General Andres Centino kapalit ni Lieutenant General Bartolome Bacaro. Anya, pagkatapos ng turnover ceremony, kaagad sila nagsagawa ng command conference kasama si Executive Secretary Lucas Bersamin na siyang presiding officer sa nasabing seremonya. Ayon pa kay Colonel Baclor, sa pakikipag-ugnayan ng Bombo Radio, normal ang sitwasyon sa Camp Aguinaldo. Nag-assume na kanina si General Centino bilang isa 59th Armed Forces of the Philippines Chief of Staff. Ayon naman kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar, bilang professional organization, suportado ng Armed Forces of the Philippines ang naging desisyon ng Commander-in-Chief na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang naging appointment kay Centino. Pagtiyakpan ni Aguilar, ipagpapatuloy ng militar ang kanilang misyon para labanan ang mga armadong grupo na patuloy na nagsasagawa ng kapahamakan sa ating bansa. Samantala sa panig naman ng Philippine National Police, mariing itinanggi ng pambansang pulisya na may mga unusual movement mula sa mga tropa ng PNP. Sa panayam ng Bombo Radio kay PNP Public Affairs Public Information Officer Chief Colonel Rodrigo Maranan, walang direktiba si PNP Chief of Philippine National Police Chief General Rodolfo Aturin na maglabas ng heightened alert status ang pambansang pulisya dahil sa umano'y desertification flag. Ayon kay Maranan, talagang nasa full alert status ang pambansang pulisya dahil sa pista ng itim na Nazareno. Nilinaw din ito na ang mga nakitang larawan ng mga tangke ng Special Action Force sa harap ng National Headquarters ng pambansang pulisya ay isang routine kung saan isinasailalim sa inspection ang mga ito. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP Public Information Officer Chief Colonel Rodrigo Maranan sa pakikipag-ugnayan ng Bombo Radio. Wala naman. So far, wala kami nare-receive na ganong information dito sa NHQ. Pero sir, may lumalabas na report na may mga pictures po na may mga tangke po sa harap ng NHQ. Sir, ano po ba ito? Yan yung kasi kanina sa Aguinaldo, merong turnover ng Chief of Staff, di ba? Baka kaya may nakikita mga tangke, ginamit yun sa parada. Okay. So hindi po yun, sir, kasi may mga speculation kasi, sir, na naka-red alert po yung PNP dahil may mga unusual movement po, ganon. So hindi po yun totoo, sir? Wala. Wala kaming ganong information na nare-receive. Okay, sige sir. At least malinaw from you na wala pong mga movement, na wala pong unusual movement. Ang PNP po ay, yung mga tangke kanina is ginamit doon sa parada. Malamang ginamit niya sa parada doon sa Aguinaldo. Kung yung mga tangke ng AFP ba ang nakikita? Tangke po daw ng sir, ng SAF nakita sa National Headquarters. Hindi, pumupunta naman talaga yung tangke ng SAF sa National Headquarters pag may mga inspection at saka yung mga regular maintenance. Okay. So yung kasi sir may kumakalat na memo, sir, directing all units na on full alert nationwide. Anong memo yan? Saan galing? Memo, sir, na parang from mga regional directors. I don't know kung pero isisend ko sa iyo, sir, yung memo. Yun ang kumakalat at yun daw yung on full alert po daw yung PNP. Basta sa amin sa NHQ walang pinalabas na alert status about dyan sa sinasabi mo. Ang full alert status lang namin dahil doon sa Black Nazareth. Yan ang naging pahayag ni PNP Public Information Officer Chief Colonel Rodrigo Maranan sa pakikipag-ugnayan ng Bombo Radio. Bombo Ari, Montanyo Soberano naguulat para sa Pambansang Radyo na Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Good news ang sasalubong sa mga motorista sa susunod na linggo dahil yan sa inaasahang all-price rollback. Ayon pa sa mga energy sources, ang diesel ay mayroong tapyas na 2 pesos and 20 centavos hanggang 2 pesos and 65 centavos kada litro. Mas malaki naman ang rollback sa presyo ng kerosene na 2 pesos and 25 centavos hanggang 2 pesos and 85 centavos kada litro. Pero kakapiranggot lamang ang bawas sa presyo sa kada litro ng gasolina na nasa 20 centavos hanggang 55 centavos. Karaniwang inaanunsyo ang all-price adjustment sa araw ng Lunes at ipinatutupad kinaumagahan o sa araw ng Martes.
Samantala po, maging magaganda raw ito at positibo yung resulta ng isinagawang bilateral talks ng Pilipinas at China kasabay ng state visit doon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ang naging pananaw ng Embahada ng Pilipinas naman doon sa China. Sinabi po ni Philippine Ambassador to China na si Jaime Flor Cruz, umabot daw sa 14 na bilateral agreements ang naiuwi ng Pilipinas sa naturang state visit. Kasama na rito itong agrikultura, infrastructure development, ang renewable energy, ang turismo, maging itong cooperation at people-to-people investment. Sinabi po ni Ambassador Flor Cruz ang kinakailangan daw nating palakasin ay itong Armed Forces of the Philippines o AFP at itong surveillance units ng ating bansa upang hindi na maulit ang pambubuli ng China. Dumulog na ang ating bansa sa Chinese government upang magkaroon ng settlement sa pagitan ng Pilipinas at China para sa free access nito sa fishing rights ng bansa sa West Philippine Sea. Kaugnay nito, nananatili namang normal ang sitwasyon ng ating mga kababayang OFWs o itong mga overseas Filipino workers sa China at wala pang napapaulat na tinamaan ng bagong COVID-19 variant na ito nga kumakalat ngayon doon sa China. Samantala naman ang bilang ng mga debotong patuloy na pumipila sa pagpupugay sa imahe ng itim na Nazareno umabot lamang sa mahigit 3,000. May detalye si Bombo Victor Liantino. Bombo Gerald, Bombo Jane, hanggang sa mga sandaling ito ay nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang pagpupugay o ang kapalit ng tradisyonal na pahalik at magtatapos nga ito hanggang sa huling oras ng January 9. Kung inyo makikita sa aking likuran ay nag-iensayo dito itong mga kabataan na magpe-perform bukas ng alas 6 ng hapon. Sa pagtataya ng Quiapo Command Post as of 5 p.m. ngayong araw ay aabot na sa mahigit 6,000 ang kabuuang bilang ng mga debotong nagsasakripisyong pumila dito sa Quirino Grandstand para makalapit sa replika ng itim na Nazareno. Ayon sa mga kinaukulan ay mababa ang crowd estimate ngayong taon kumpara noong hindi pa tumatama ang COVID-19 pandemic sa bansa. Sa pagsisimula ng pagpupugay kaninang madaling araw ay masayang ipinagdiwang ng mga deboto ng imahe ng itim na Nazareno at punong-puno sila ng pasasalamat. Sinimula ng pagpupugay sa isang banal na misa na pinangunahan ni simula pa noong 1992, isa sa mga panalangin niya ay maging ang kanyang pamilya at sana raw ay makayanan ng kanyang pamilya ang bawat hamon ng buhay. Hiling naman ni Catherine Yes, Bobovic. Magkasakit ang kanyang pamilya. Yes, Bombo Gerald. Sige, balikan kita mamaya dyan, Bombovic. Medyo malakas yung mga nagpa-practice yata dyan. Okay, Bombovic, go ahead. Yes, Bombo Gerald. Ito namang si Catherine Lahato na hindi magkasakit ang kanyang pamilya at sana'y ayon naman kinanay Amelia Labarta, pinapanalangin niya na lagi sanang bigyan ng puon ng kalakasan ang kanyang buhay. Pakinggan natin ang naging panayam ng Bombo Radio. Since 1992 po, deboto na po ako ng mahal na pong Nazareno. Pamilya na safe sana, yung hirap ng buhay, hindi namin hinihingi na magaan ang buhay namin, pero sana kakayanin namin yung bawat hamon na ibinibigay sa amin ng Panginoon. Kaya namin balikatin sana. So far, 32 na ako, magta-32 na ako sa February. Hindi naman niya ako binibigo sa pagtulong sa tulong niya sa akin sa buhay. Nang una yung sa tatay ko, tinanggap na kasi namin dati na yung stage 4 cancer niya na mamamatay na siya. Ang hiningi lang namin sa Nazareno noon, kung kukunin niya ang tatay ko, wag na sanang maghihirap yung tatay ko. Pinagbigyan kami ng Nazareno noon na hanggang kamatayan niya hindi siya nahirapan. Tapos sa part naman namin na mga naulila ng tatay ko, hindi rin naman kami nahirapan financially, physically, spiritually. Lahat inalagaan kami ng Nazareno nun. Kami po ang Ihos Nazareno Anpon po, kami po ang tumatao dito sa Pahalik.
sa Papugay, sa Mahal na Senyor, kami din po ang nagmamarshal, nag-a-usher sa mga tao para maisaayos po yung pila. Sa mga kapatid kong deboto ng Mahal na pong Jesus Nazareno, muli po binabati ko kayo ng isang maligayang kapistahan ng Mahal na Senyor. Viva el Senyor po tayo. Nandito po ang ang kanyang kamahalan ng Mahal na pong Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand muli. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Kung nais nyo po siya uling masilayan, madampian ng inyong mga panyo at makapagbulong kayo ng inyong mga panalangin sa Mahal na Senyor, lumapit na po kayo sa kanya. Nandito po siya ngayon sa Quirino Grandstand. Gayon din po sa simbahan ng Quiapo, nakadungaw po ang Mahal na Senyor at oras-oras po ang pagdiriwang ng banal na misa po ngayon sa simbahan ng Quiapo. 21 na. Isa lang naman big health. Big health lang talaga kasi yung wealth ay napagtrabahuan naman yan. Yun lang palagi. Pinapanalangin ko sa kanya lagi, nabigyan ng kalakasan sa buhay ko at maging malakas ako sa lahat. Ay, yes! Araw-araw yun. Siksik-liglig ang maapaw ang aking biyaya. Kung sakali naman na umulan, sinabi ni Mayor Hani Lacuna na magsuot na lamang ng transparent na kapote. Transparent na kapote, Bombo Gerald, upang madali daw makita kung ano ang dala ng deboto at para maiwasan na rin ang posibleng banta sa seguridad. Sinabi naman ng pamunaan ng Manila Police District na kung hindi may iwasang magdala ng payong ay masusi pa rin nila itong i-inspeksyonin. Patuloy rin ang pagbibigay paalala mula sa pamunaan ng Quiapo Church sa mga deboto na i-observe ang health protocol na ipinapatupad ng mga kinauukulan. Bombo Gerald. Okay, Bombo Vic. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victoriantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay ng pagdiriwang po dito sa pista ng Itim na Nazareno, makakasama natin si Manila Police District Director Police Brigadier General Andre P. Dizon. Dati po siya sa PNP Aviation Security Group. Siya po yung chief ng security group. Dati po yan at siya po ay miyembro ng Philippine National Police or itong tinatawag na PNPA, Philippine National Police Academy Class of 1994. Magandang gabi po, General. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Sir, magandang gabi po at sa lahat na nanonood at nakikinig sa ating programa ngayon sa Bombo Radio. Life is beautiful po. Opo, sa mga sandaling ito, kumusta itong sitwasyon sa isinasagawang pagpupugay sa Poong Itim na Nazareno sapagkat ito yung pahalik po dati ay syempre dahil pa rin sa mga COVID protocols sa ginawang pagpupugay. Kumusta po ito, General? Sa kasalukuyan na, sir, ongoing po yung aming meeting dahil in-assess po namin yung mga naunang activities at na-realize po nga po namin na smooth naman po yung naging flow ng ating mga activities at very orderly po. So we are expecting na the same events, the same the same flow will happen this evening and till tomorrow po. Madadagdagan pa po kaya itong mga pumupunta dyan dito pa rin sa pagpupugay, General? Sir, yung bilang ng tao ay sadyang lalaki po yun bigla mamaya kasi aside from medyo malilim na, yun po din ang highlight ng pagpunta ng mga tao para magpugay at mag-join po doon eventually sa walk of faith mamayang madaling araw po. Kumpara noon mga nakalipas na taon sa pre-pandemic, mas marami ba yung pumunta ngayon or ngayon po, General? Yun pang isa sa na-find out natin, sir, na lesser po yung nagpunta sa grandstand. Pero sa Quiapo, ganun pa rin po yung crowd. May adjustment bang ilalatag ang PNP para dito sa seguridad ng isasagawang aktibidad, lalong-lalo na po yung Walk of Faith bukas sa General Dizon? Yun pang isa sa na-find out natin, sir, na lesser. Sa ngayon, sir, wala na po dahil nag-adjust na po tayo kahapon. Nagdagdag lang po tayo ng mga intelligence personnel
at nagdagdag din po tayo ng EOD-K9 yung, para doon po sa Quirino Grandstand. Sigurado na po ba yung 3 or 4 na oras lamang na walk of faith, General? Bombo Gerald, yun po ang estimate natin na ganun lang po kabilis kasi wala nga po dito ngayon yung hindi kasama sa walk of faith yung image ng Black Nazarene po. Apo, si Bombo Jane, itong aking partner, may katanungan din, General. Go ahead, Bombo Jane. General, para po hindi magulat ang ating mga kababayan, may signal jamming po ba at kailan ito ipatutupad kung meron man? Sir Gerald, hindi po natin yun na mai-assure kasi magdedepende po yun sa intelligence information na ating matatanggap. So yung intelligence personnel natin, sila po ang magdedetermine mamaya kung may interrupt silang signal interference po. Kung may monitor po sila na signal unusual signal interference po. Mayroon pa bang last minute po na preparation ang PNP bago itong Walk of Faith bukas dahil yan po yung pinaka-sentro ngayon ng aktibidad ng Poong Itim na Nazareno po, General? Yung last minute na preparation ay yung maaga natin silang bibigyan ng kanilang food supplies at magkakaroon po ng last minute briefing ng contingency planning kung anong mga eventualities na pwedeng mangyari. Mayroon po tayong actions to be taken po. Okay, mensahe nyo po, General, sa mga gustong pumunta dyan sa mga aktibidad bukas para naman po mayroon na silang idea kung ano yung kanilang gawin at dapat gawin, mga dapat dalhin, ganun po. General, go ahead po. Unang-una po, maraming salamat sa Bombo Radio at binigyan nyo kami ng pagkakataon na makapag-remind sa ating mga deboto na kung sila ay pupunta, dapat maging security conscious at safety conscious na kung saan bilang mga Kristiyano, bilang mag-exercise ang ating faith, ay baon po tayo ng sapat na pasensya at pag-unawa sa ating kapwa. So, magpupunta po tayo dito sa Quirino Grandstand at kasabay sa procession hanggang makarating sa Quiapo. Pakaisipin po natin na tayo ay mga Kristiyano. So, ina-expect po natin na sila ay susunod doon sa mga alituntunin. Unang-una yung pagdadala ng face mask, sanitizer, at yung mga dadalhin ng religious items ay yung hand carry lang po. Bawal po yung life-size image. At kabilin-bilinan po natin sa mga deboto na dito po sa paligid ng Quiapo, sa kanyang mga concerned barangays, bawal po dito ang alak. So mayroong liquor ban na pinalabas yung ating pamalaang lungsod na mula ngayon hanggang sa 9, bawal po ang pagbebenta ng alak. So yung City Ordinance 5555 ay ipapatupad po ng ating kapulisan. At nais din po natin ipaalam sa kanila na ganban po sa Manila City mula January 5 hanggang January 10. Bawal po magdala ng baril yung walang kahit yung may permit to carry firearms. Yung government personnel lang po, PNP, AFP lang po ang makakadala ng baril po. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines sa Manila Police District Director, Police Brigadier General Andre Dizon. Samantala po, mamaya abangan, mayroon po pa tayong mga balita kaugnay pa rin dito sa pista ng Itim na Nazareno at yung pagbaha naman doon sa Cagayan dahil pa rin sa mga nagaganap na mga pag-ulan at ang detalye ng mga balitang yan, abangan.
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Paradio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sandali ito, makakasama po natin si Mr. Rogel Morales, isang financial analyst, multi-awarded financial advisor at analyst. Nagtapos po sa University of the East o UE. Native po siya ng Lawang doon sa Northern Samar. Magandang gabi po, sir. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide po tayo. Ay, magandang gabi, Bombo, Gerald and Jane, at sa lahat mga nakikinig sa atin ngayong gabi. Una po sa lahat, sir, dahil napakataas ng inflation sa 8.1%, dapat po bang bigyan ng bigat o ipag-alala itong inflation rate noong buwan ng Disyembre po? Yung pag-aalala, sa tingin ko sa mga kababayan natin, nakalipas na. Tapos na ang pag-aalala. Diba? Pero yan po ay hindi natin pwedeng ipagsawalang bahala. 8.1% ay medyo may kataasan. Pero kung titingnan natin sa mga nakaraang mga taon, hindi yan pinakamataas na dinanas ng mga Pilipino pagdating sa inflation. Yan naman po ay bahagi lang ng global din naman to, itong nangyayari sa atin, hindi lang sa Pilipinas na ang inflation ay mataas. Kanya yan po ang nagiging ugat kung bakit ang mga central banks ay nagtaas ng mga interest rate para matulungan naman na makabawi at bumaba ang inflation pagdating ng panahon. Sa pananaw po ninyo, nasa tamang landas, nasa tamang direction po ba ang mga hakbang ng economic managers na target na mapabagal itong inflation rate natin kagaya ng tagubilin po ng Pangulong Marcos, Sir Rogel? Malaking bagay po ang ginagawa natin Central Bank at malaki po ang aking sampalataya sa kanilang ginagawa. The fact that we increased already by about 350 basis points from last year pa, no? At ngayon po, ang purpose niyan ay matulungan na ma-ease yung pressure sa inflation. At nangyayari naman yan, kung napansin nyo po, 0.1 na lang po ang nadagdag compared to November na 8% tayo, naging 8.1. Nakikita natin na medyo nag-peak na po tayo as of December. At ang nakikita natin by January, bababa na siya. Mag-uumpisa na siyang bumaba. Apo, bago yung mga susunod kong katanungan, si Bombo Jane may katanungan din po. Sir, Bombo Jane, go ahead. Sir Rogel, anong magagawa ng gobyerno para mapahupa ang mabilis na pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo? Ang gobyerno natin, at sa nakikita natin, lahat naman sila ay kumikilos ng sabay-sabay, lalo na po ang ating central bank, kasi sila po naman ang umuugit sa lahat ng pagkilos, no? Tulad na sinasabi ko, ang unang-unang tool na ginagamit natin sa central bank is yung moral suasion. And part of it, of course, is increasing the interest rate at magbibigay ng senyales sa mga tao na hindi na muna ako maglalabas ng pera kasi mas kikita ang pera ko sa bangko eh. Pagka ang mga bibilihin mo naman, mga bagay na pwede pagpaliban, maaaring isipin mo, tsaka ko na lang bibilihin kasi sasamantalahin ko na mas marami akong perang nasa bangko kasi mas kikita ako. Pag ginawa ng mga tao yan, nawawala sa circulation ng pera, hindi po nagiging mainit yung ating inflation. At iyan po ang mag-trigger para bumaba na po ang presyo ng bilihin. Okay. Ano naman ang inyong economic forecast para sa taong ito, 2023? Ako po ay lagi pong kambal ng magandang pag-asa. Yan po lagi ang nakikita ko. Every time we're given the chance to live and be productive, nakikita ko 2023, depende po sa bawat isa sa atin. Kung tayo po ay magiging maagap sa pag-grab sa mga oportunidad dahil lagi pong meron, ay talaga pong ang 2023 ay isa pong kakaibang taon para sa atin. Pero kung mananatili tayo sa ating ginagawa dati at wala tayong ginagawang kasiglahan sa ating pong kabuhayan, ay kailangan pa bang i-memorize yan, mananatili tayo sa backward na pagkilos
kilos ng ating buhay. So ang akin pong nakikita, may mga hamon, of course, globally may hamon. There are some risk or danger of recession in some part of the world. Sa Pilipinas, hindi naman natin nakikita yan. In fact, patuloy pa rin na pataas po ang ating pong GDP. Kaya nga po, sa Pilipinas, lalo na po itong taon na to, ay nakikita kong maganda ang pag-asa. Again, depende po sa ating pagkilos. Si Gerald po ito sa radyo lang. Yung nakikita po ba ninyo mga ilang percent yung pagbagal ng inflation ngayong buwan ng Enero kung pagbabasehan po itong mga presyo ng bilihin po ngayon at itong mga syempre presyo po ng mga bilihin po sa radyo? Wala man tayong bolang kristal na masasabi kung ano specific figures, pero remember that December or fourth quarter of the year, usually yan po ang kasagsagan ng bilihan. Kaya po ang nangyayari, ang ating supply nagkakaroon po ng konting pressure, kaya tumataas ang ating po mga bilihin. Kasabay niyan po, masigla ang mga merkado sa pamimili. So doon po nagiging dahilan para tumataas po ang presyo ng mga bilihin. Ngayon po na medyo tapos na po tayo sa kafiestahan, medyo po ang ating pong nakikita ay huhupa siya, pero wala po tayong specific figures na nakikita kung magkano yan. Opo, alin itong mahalagang tutukan ngayon ng gobyerno po, Sir Rogel? Yung pagpapalakas ng gross domestic product po ba o yung pagpapahupa ng napakabilis na inflation po, sir? Ang una talagang dapat i-address ang pagpapahupa ng inflation natin. Kasi nga, ang nagiging tugon ay taasan ng interest rate, at pagpatuloy na mataas ang interest rate, hindi po siya nakakatulong sa ating ekonomiya. Ang ating mga negosyante magdadalawang isip na mag-expand ng negosyo kung ang cost of doing business sa kanila ay mataas. Yung pong mga binabalak nila na dapat mag-create ng job opportunities for a lot of people ay maaaring pong mapigilan kung mananatiling mataas ang interest rate. So, kailangan pong matutukan ng ating gobyerno unang-una muna mapahupa, mapababa ang ating inflation. At doon po magti-trigger, mag-uumpisa po. At ang mga tao naman at gising na parang nakalimutan na mayroon tayong pandemic. At ito, nagpapasalamat tayo sa Diyos na ganyan na po ang kaisipan ng mga karamihan sa mga tao. Because of that, lumalabas na sila, ang negosyo sisigla. Kasi po tayo lumalabas na nakikipagkape ka na sa mga kaibigan mo, namimili ka na, doon po pumapasok. Ang pumapaloob po sa ating GDP ay ang investment, consumption, and government spending. Yung pong investment sa consumption dito po sa sektor natin po sa pribado nang gagaling yan. Yung kahit mga kiosk na tindahan na yan, may mga empleyado yan na magkakaroon ng income, and eventually pag ganyan ang nangyari, may revenue po ang gobyerno na nakukuha. Ang revenue na yan ay ginagamit for our nation building. So yung po magkakasama po yan para po mapasigla ang ating GDP. Ako po ay malaki po ang aking sapantaha na yan po ay mangyayari sa taong ito. Okay, with that, mensahe nyo po, Sir Rogel, dito sa ating mga nakikinig ngayon, lalong-lalo na ito nga, mayroon pa rin yung mga tumataas, yung presyo po ng mga bilihin po, sir. Ang kontrolado lang po natin, mga kapatid, mga kaibigan, ay ang ating pagkilos. Kaya ang aking pong mensahe ay patuloy po tayong kumilos sang-ayon sa laki ng ating mga pangarap. Okay? Kung halagang 1 milyon pangarap mo, kumilos tayo pang 1 milyon. Kung babagal-bagal tayo, talagang iindahin natin inflation, di ba? The best way to beat the inflation is to afford it. Paano natin ma-afford kung hindi tayo kikilos? So, kumilos tayo sang-ayon sa laki ng ating mga pangarap. Maraming salamat po. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines, Mr. Rogel Morales, isa pong financial analyst. Magandang gabi po muli. Maraming salamat po. Sa iba pang mga maiinit na balita, hindi po pinalampas ni First Lady Lisa Araneta Marcos sa mga alegasyon ng pangingialam umano nito sa appointment process ng mga opisyal ng kasalukuyang administrasyon. Sa ibinahaging video message ng First Lady, kanyang sinabi na wala po siyang kinalaman sa pagtatalaga ng mga opisyal ng Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Hindi naman na binanggit ni Marcos sa mga individual na gumagamit ng kanyang pangalan para makakuha daw ng posisyon sa gobyerno. Babala pa ni Marcos na sa oras na malaman nitong ginagamit ang kanyang pangalan, matapang nitong sinabi na siya mismo ang magpaparating sa Pangulo na huwag silang i-appoint sa pwesto. Ginawa po nito ang naturang pahayag matapos na makarating sa kanya ang impormasyon na may mga individual na gumagamit sa kanyang pangalan
para maluklok sa gobyerno. Narito pa, pakinggan natin si First Lady Lisa Araneta Marcos. I just want everyone to know that I have nothing to do with ISAP. I don't know the people involved. I have nothing to do with appointments. I leave that up to my husband. And if I find out that somebody's using my name, I shall tell my husband not to appoint you, okay? So I hope this is clear for everyone. Right, Demi? Can you please disseminate this to everybody because I'm sick and tired of people using my name. Yan po ang tinig ni First Lady Lisa Araneta Marcos. Malaki umano ang benepisyo sa ekonomiya ng Pilipinas ang 14 na bilateral agreement sa China. Sinabi ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, asahan na daw ang long-term benefits ng naturang mga kasunduan sa Philippine Development Plan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kabilang sa mga napirmahang mga kasunduan sa state visit ni Pangulong Marcos sa China ay may kaugnayan sa agriculture, energy, infrastructure, development, people-to-people exchange, tourism at marami pang iba. Sinabi ni Balisacan na siya ring National Economic and Development Authority o NEDA Chief ang strategic areas na kinabibilangan ng bagong Philippine Development Plan. Para yan sa medium term ay pareho lamang sa mga areas na sakop ng iba't ibang kasunduan. Ang naturang mga kasunduan daw ay hindi lang magkakaroon ng mga epekto sa short term like inflation, pero ito ay sa kasunduan ng mararamdaman sa medium to long term. Welcome din umano kay Balisacan ang interest ng Chinese business community sa paglagak ng kanilang mga investment sa Pilipinas. Ito ay kasunod na rin ng round table meeting ni Pangulong Marcos sa mga Chinese chief executive officers mula sa iba't ibang mga industriya. Samantala po, naniniwala itong isang kongresista na isang patunay ng economic momentum o yung pagsipapumuli ng ekonomiya ng bansa itong naitalang pagtaas dito pa rin sa employment rate ng bansa noong buwan ng Nobyembre noong nakaraang taon. Sinabi po ni Ways and Means Committee Chair Joey Salceda na malaking tulong dito yung pagbabalik ng face-to-face activities at yung consumer spending. Pinakapositibo si Salceda sa naitalang year-on-year increase na 980,000 jobs, mga trabaho po sa manufacturing sectors. Isa kasi ito sa senyales na talagang lumalago at sumisigla na muli ang ekonomiya ng bansa. Pinatututukan naman ng ekonomistang mambabatas itong sektor ng construction at fisheries na nagkaroon daw ng pagbaba. Batay sa report, nagkaroon ng 530,000 year-on-year job loss sa pagitan or pangingisda habang 392,000 naman na trabaho itong nawala sa construction. Muling iginiit ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi ito nangyalam sa pagkakaabsuelto ng anak nitong si Juanito Remulla sa possession of illegal drug. Ayon pa sa kalihim ng Justice Department, naniniwala raw ito at tiwala ito sa proseso ng katarungan sa bansa. Hiling din ng kalihim sa anak na magkaroon ng redemption at karapatan daw nitong ipalagay na siya ay inosente hanggat hindi pa napapatunayan ang kanyang conviction sa korte. Una rito, sinabi ng Philippine Drug Enforcement Agency na pinag-aaralan ng mga ito kung bakit inabsuelto ng Las Piñas Regional Trial Court si Juanito Jose Remulla III na panganay na anak ng Justice Secretary. Ang mga ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency ang umaresto sa nakababatang Remulla sa isang controlled delivery operation sa Talondos, Las Piñas City noong October 11 ng nakalipas na taon. Nakuha mula sa operasyon ng isang parcel na naglalaman ng 1.3 million pesos na halaga na hinihinang high-grade marijuana. Sa kabila nito, inihayag naman ng Philippine Drug Enforcement Agency na lubos ang kanilang respeto sa naging desisyon ng korte, subalit kanilang maingat na pag-aaralan ang mga dahilan sa likod ng pagpapawalang sala kay Remulla kasabay ng patuloy na pagsusumikap sa pagsasagawa ng mga katulad ng operasyon laban sa illegal na droga sa hinaharap. Una rito, inabsuelto ng Las Piñas City Regional Trial Court Branch 197 si Juanito Remulla at sinabing walang malinaw na ebidensya na mayroon siyang malaya, kamalayan at may buong kaalaman sa posisyon ng nakumpiskang illegal drugs.
Samantala, kaugnay pa rin dito sa pista ng itim na Nazareno, mayroon pong mga medics din mula sa Metro Manila Development Authority. Alamin natin yung paghahanda nila sa report ni Bombo JC Galvez. Preparado na ang mga medics mula sa Metro Manila Development Authority o MMDA at ibang non-government organizations para sa nagpapatuloy na Nazareno 2023, partikular na ang pagpupugay ng mga deboto sa imahe na itim na Nazareno sa Quirino Grandstand. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Marie Josephine Romano, Medic for Road Emergency Group ng Metro Manila Development Authority, nagsimula ang kanilang deployment kahapon sa 6 ng Enero kabilang ang 2 ambulansya at 15 crew members na mayroong 24 hours na shift. Dagdag pa niya, mayroon din sila mga volunteers na mula sa Metropolitan Manila Emergency Corps o MMEVC na kung saan ay binubuo ito ng 30 personnel upang umagapay sa sinumang deboto na makararamdam ng pagkahilo, sa mga nais magpa-BP at kung may maliit na sugat ay agarang magamot. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Marie Josephine Romano, Medic for Road Emergency Group. Nag-start kami po sa MMDA Road Emergency. Nag-start po kami ng deployment po yesterday. We have 2 ambulance with 15 crew members po. So 24 hours po yan na shift. Then meron po kaming kasama na volunteers from MMEVC. 30 personnels po yan. Meron din po silang sariling ambulance. May doctor po doon. Then aside from that, sir, meron tayong kasama po natin yung FCIC, MMC for the coordination po ng local ng LGUs po, just in case po magka-problem sa communication or something happened, naka-prepare naman po tayo doon. Meron din po tayong soundtrack for if ever po magkaroon ng announcement po from Quiapo. Then on the day, meron naka-prepare na rubber boat and ferry dun po sa may Jones Bridge just in case something po. So naka-preposition na sila doon. So lahat naman po ng resources ng MMDA sa rescue po, we are all prepared for this event. At para naman sa mga dadalo ng pagpupugay at Walk of Faith bukas ay nagpaalala din ng medics team ng Metropolitan Manila Development Authority na huwag kalimutang magsuot ng face mask dahil ang bansa ay naka-heightened alert pa. Pakinggan pa natin ang tinig ni Marie Josephine Lozano. Sa lahat po ng mga pupunta dito na gustong magbigay pugay sa Nazareno, huwag po natin kalimutan na follow pa rin yung health protocols like wear mask, mag-sanitize po. Tapos since yung weather ngayon medyo mainit, don't forget po to bring water, yung mga pamunas natin, and syempre kung make sure po na okay yung self nyo kapag masama yung pakaramdam, kapag may symptoms, wag na pong pumunta. Ay, andito lang po kami sa gilid po, near the entrance of the pagpugay. So, meron pong tent dito yung MMDA Road Emergency Group po. So, kapag kailangan kami, andito lang kami, or yung mga ibang personnel naman, tatawagin na lang kami kapag may mangyaring kailangan na medical emergencies po. Mga kabombo ka Star Nation, bukas sa 8 ng Enero 2023, isasagawa ang lakad pananampalataya o yung tinatawag na Walk of Faith. Kaya naman patuloy din ang paalala ng pamunuan ng Quiapo Church na huwag nang magdala ng anumang gamit na maaaring makasakit at makasagabal sa prosesyon. Ang Walk of Faith procession na magsisilbing alternatibo sa nakagawiang tradisyonal na traslasyon ay magsisimula dito mismo sa Quirino Grandstand hanggang Quiapo Church simula alas 2 ng madaling araw hanggang alas 4 din ng madaling araw sa 8 ng Enero. Dito sa Walk of Faith ay walang makikitang imahen na itim na Nazareno. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, na higitan ng National Telecommunications Commission o NTC ang kanilang 2022 collection target ng mahigit 3.92 billion pesos o 70.21%. Itinagda ng Development Budget Coordinating Committee ang target collection ng NTC noong nakaraang taon sa 5.58 billion, habang ang aktual na koleksyon naman ng ahensya as of December 31 noong nakaraang taon ay naitalas sa 9.50 billion pesos. Sinabi po ni National Telecommunications Commissioner or Commission Officer in Charge
Commissioner Elia Blanca B. Lopez na ang systematic collection effort ng National Telecommunications Commission ay ang pinakamababang loob ng pagtulong sa public service programs ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kabilang na rito itong prioridad sa food security at itong free at university or universal primary education at public health. Kasabay nito ay ang pagkilala ni Lopez sa pagsisikap ng mga empleyado ng ahensya na malagpasan ang kanilang target collection. Ang tagumpay ng NTC ay pinagsama-sama itong pagsisikap ng mga personnel upang mahigpit po na maipatupad ang pagtalima ng stakeholders sa pagreremita ng spectrum users fees, supervision and regulation fees at penalties. Ang National Telecommunications Commission ay ahensya ng pamahalaan na nagre-regulate dito pa rin sa cable at commercial television operators, itong broadcast radio stations, telecommunications companies at commercial at itong portable radio operator. Samantala po, sa mga sandaling ito, kunin muna natin itong linya ng Bombo Radio Tuguegarao sapagkat mayroon pong mga hindi madaanang kalsada maging mga tulay doon sa naturang lugar dahil pa rin sa pag-ulan. At nasa linya na ang Bombo Radio Tuguegarao. Yes, magandang gabi Bombo Gerald at Bombo Jane. Pinayuhan ni Roely Rapsing, ang head ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Cagayan, ang mga residente na mag-ingat sa posibleng pagbaha. Ayon kay Rapsing na tuloy-tuloy pa rin ang naranasang pagtaas ng level ng tubig sa Ilog Cagayan. Bunsod ito ng tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan sa upstream o sa mga probinsya ng Nueva Vizcaya at Quirino. Bunsod ito ng hanging amihan o ng northeast monsoon. Ayon kay Rapsing, na sa ngayon ay hindi na madaanan ang Pinakanawan Overflow Bridge at ang Pinakanawan na Tuguegarao Avenue. Impassable na rin ang mga kalsada sa mga barangay ng San Juan, San Vicente at San Roque sa bayan ng Enrile, bunsod ng pagbaha. Hindi na rin madaanan ng four wheels ang Anabukulan Bridge sa Amulong West dahil may ilang mga bahagi noon ang tuluyan ng nasira. Ayon kay Rapsing, nasa 8 meters o warning level pa rin ng Buntun water level at posible pa itong tumaas bunsod ng naranasan pa rin na moderate at heavy rains sa upstream. Dahil dito ay patuloy ang ginagawang monitoring ng Task Force Lingkod Cagayan at lokal na pamahalaan sa mga mabababang lugar na madalas na nakakaranas ng mga pagbaha tulad ng mga barangay ng Sentro 9, 10, 11 at 12 at sa barangay ng Linao at Anafunan dito sa lungsod ng Tuguegarao. Una nang sinabi ni Tuguegarao City Mayor Myla Tingke na bukod sa mga family food packs na nakahanda para ipamahagi sa mga residente, ay nakahanda na rin ang LGU upang magpatupad ng preemptive evacuation sa mga low-lying areas kung saan ay kung sakaling umabot sa 9 meters na critical level ang level ng tubig sa Buntun Bridge. Sa ngayon ay nasa 40 pamilya sa barangay Sentro 10 ang inilikas sa barangay hall dahil pa rin sa pagtaas ng level ng tubig. Samantala, batay sa pinakahuling abiso ng NIA Maris, sinabi ni General Manager Engineer Gilio Michael Demoloy na ipinagpaliban ngayong araw ng Sabado ang pagpapakawalan ng tubig sa Magat Dam, subalit may posibilidad ito na itutuloy ang pagbubukas ng Magat Dam bukas Enero 8 sa oras ng alas 8 ng umaga o depende sa mga pag-uulan ngayong gabi sa watershed area. Sa ngayon ay nasa 188.72 meters ang water level ng Magat Dam na malapit na sa spilling level nito na 190 meters. How's that, Bombo Gerald? Oo, Bombo Efren, sa ngayon ba kumusta yung sitwasyon ng dyan sa Tuguegarao? Patuloy pa rin ba yung pag-ulan? Actually, Bombo Gerald, dito sa lungsod ng Tuguegarao ay hindi tayo nakakaranas ng mga pag-uulan, kundi makulimlim lamang ang panahon. Bagamat naging maayos ang sitwasyon ng panahon dito sa atin, ay dito kasi sa Tuguegarao City or sa probinsya ng Cagayan ang catch basin sa mga tubig na nanggagaling sa upstream areas. At sa mga kalapit natin mga
probinsya tulad ng Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino na sa mga nakalipas na oras ay tuloy-tuloy yung pagbuhos ng ulan sa mga nabanggit na probinsya ay dito ang bagsak ng tubig, Bombo Gerald, kaya't nakakaranas tayo ng mga pagtaas ng level ng tubig lalo na dito sa Tuguegarao City, Bombo Gerald. Lastly, anong oras bukas magpapakawala itong Magat Dam ng tubig at may epekto ba, makaka-apekto ito dito sa pagbaha pa rin dyan kung sakali itong pagpapakawala ng tubig ng Magat Dam, Bombo Efren? Yes, Bombo Gerald, kung sakali ay bukas ng alas 8 ng umaga ang pagbubukas ng Magat Dam, isang gate ito na may taas na 1 metro at ilalabas nito ang nasa 200 cubic meters per second. At ang sabi dito ng pamunuan ng Magat Dam na obserbahan nila ngayong gabing ito hanggang bukas kung magtutuloy-tuloy ang pagbuhos ng ulan sa mga nabanggit na probinsya ay posible sila na ituloy itong pagbubukas ng gate. Pero sa kasalukuyan ay nasa 25% pa lamang ang probability na magbubukas sila at depende ito sa dami ng buhos ng ulan na maranasan ngayon sa mga kalapit nating probinsya, Bombo Gerald. Abot naman ng 4 hanggang 6 na oras ang aantayin dito sa probinsya ng Cagayan bago maranasan or maramdaman itong epekto ng tubig na papakawalan sa Magat Dam, Bombo Gerald. Okay, Bombo Efren, mag-ingat kayo dyan. Yes, maraming salamat at yan ang ating report live mula dito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Bombo Efren Reyes Jr. nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 radio station dito sa Cagayan, Basta Radyo Bombo. Samantala po, kinilala ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ang malaking papel ng Bombo Radyo laban pa rin sa cybercrime at paghahatid ng napapanahong impormasyon mula sa panoong nakaraang dekada. Sa exclusive interview ng Bombo Radyo kay Remulla, inamin itong vital itong role ng media sa kampanya laban sa cyber-related crimes, lalo na't ang krimen sa internet po ay napakalawak at napakaraming maaring maapektuhan. Ginawa ng kalihim ang pahayag kasabay ng pinaigting na kampanya pa rin ng pamahalaan laban sa cybercrime at ang iba pang mga masasamang gawain na nakapambibiktima hanggang sa mga walang malay na mga kabataan at sumisira ng napakaraming buhay. Para kay Remulla po, kailangan daw ang partisipasyon ng traditional media para mapigilan ang pagkalat pa rin ng krimen sa cyberspace. Pakinggan natin ang tinig ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. And I know very well how influential your outfit is throughout the country and the high regard that most, if not all, broadcasters hold in high esteem the stature of Bombo Radio. And today, the topic about cybercrime is very interesting because I just came from a meeting, actually, involving cybercrime. And a person who was wrongfully treated in cyberspace met an unfortunate death. And the family feels so bad about the incident that they're asking for my help. And so that's part of the cybercrime for you. As we look at the way cyberspace our lives, not only as broadcasters, but as people of the Philippines and as citizens of the world. Cyberspace is a very, very challenging, probably the most challenging universe right now because of the fact that it's not very easy to run after people in cyberspace. Yan po si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Samantala naman, ang Cebu City Mayor hindi pabor sa ipapatupad na signal jamming ng kapulisan para yan sa Sinulog 2023. May detalye ang Bombo Radio Cebu.
Hindi pabor si Cebu City Mayor Michael Rama na ipapatupad na signal jamming ng Police Regional Office Central Visayas para sa Sinulog Festival 2023 sa panayam ng Bombo Radio Cebu sa alkalde. Sinabi nito na sa tagal ng panahon naging opisyal ito sa Cebu City at naging chairman pa ng Sinulog sa nakadaang taon ay hindi naman ipinapatupad ang signal jamming bilang isa sa mga security measures. Ayon kay Rama, na hindi maaaring walang koneksyon ang publiko lalong-lalo na sa isang malaking event kagaya ng Sinulog. Aniya, makikipag-usap ito kay PR7 Regional Director Brigadier General Jerry Biares sa tungkol sa nasabing usapin. Binigyang diin ng alkalde na magiging hamon ito sa pulisya, ngunit kanyang pinaniniwalaan na hindi ito maging hadlang para gawing ligtas ang selebrasyon ng Sinulog Festival 2023. Let's all behave and be regulated rather than being restricted. Let me know, because I have an intelligence fund that we can right away, perhaps with all the requirements being complied with. I am promoting connectivity. I'm not promoting disconnectivity. So I will talk to the regional director and I will tell him, show your method that we can secure the whole Cebu. Muna ako ang punto. Let the people enjoy, but let them be responsible. Ating napakinggan si Cebu City Mayor Michael Rama. Mula rito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News, ito si Bombo Russell Bilcura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at numero 1 radio station sa probinsya at lungsod ng Cebu, Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report. Alkalde ng Polomolok po magbibigay ng pabuya dito sa makakapagturo daw sa pumaslang sa dalawang civil security member. May update ang Bombo Radio Jensen. Handang magbigay ng malaking reward si Mayor Bernie Palencia sa makapagtuturo sa pumatay sa dalawang civil security o CSU member nito matapos binaril sa National Highway Purok 8, Barangay Sulit, Polomolok, South Cotabato. Ayon kay Palencia, ang sinumang individual na may nalalaman hinggil sa pagkakakilanlan ng mga suspek ay makakatanggap ng 300,000 pesos na reward money. Kinilala ang mga biktima na si Jessie Arciete, 56 anyos, na residente ng Barangay Silway 8 at Bonifacio Cabisada, 58 taong gulang, isang retired PNP member na residente naman ng Barangay Poblasyon Polo, Moloca. Sinabi ng alkalde matagal na ring nanunungkulan na ang mga biktima na itinuring nitong kanyang pamilya. Blanco pa ito sa motibo ng pamamaril, subalit hangad na mabigyan kaagad ng hustisya ang mga biktima. Matatandaan, binaril ang mga ito ng motorcycle riding criminals habang sakay sila ng single motor. Dead on arrival ang mga ito nang dinala sa pagamutan. Hostisya naman ang sigaw ng pamilya ng mga biktima. Inampasahit ko sa mga statement ko na maging cooperative tayo, makilahok tayo, no, makisama tayo sa mga kung ano-anong mga pangyayari diyan, no. At least magmatyag-matyag tayo para at least ma-maintain natin yung peace and order. Ako, I'm willing to declare magkaroon ng pabuya, no? Amounting 300,000 pesos kung sino man ang maka-lead ng masolusyonan itong pamamaril sa mga kaibigan natin at kasama sa trabaho. So, yan ang pabuya na yan. Talagang personal ko yan na resources para at least makampante naman yung mga pamilya na talagang tuto tayo na resolbahin itong problema na ito. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio General Santos City. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo May Declaro para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa Jensen, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nahalal si Representative Kevin McCarthy bilang U.S. House Speaker pagkatapos ng maraming araw ng negosasyon at 15 rounds of voting. Ay nasabing eleksyon ay nagdulot ng kaguluhan sa Kamara kabilang isang pambihirang paghaharap sa pagitan ni McCarthy at Representative Matt Gaetz noong ika-14 na round ng butuan. Ito ang pinakamahabang speaker contest sa loob ng 164 years. Nakagawa rin ng kasaysayan si Democrat Representative Hakeem Jeffries na naging unang block lawmaker na namuno sa isang partido sa Kongreso. Pakinggan natin ang payag ni U.S. House Speaker Kevin McCarthy. And now, the hard work begins. What we do here today
next week, next month, next year will set the tone for everything that follows. Tonight, I want to talk directly to the American people. As Speaker of the House, my ultimate responsibility is not to my party, my conference, or even our Congress. Ang pahayag ni U.S. House Speaker Kevin McCarthy. Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 64 centavos. Para sa ibang currencies, ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 15 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 55 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 87 centavos, habang ang Euro 58 pesos at 82 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Daratong Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Ano po gid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Radsang Bacolod Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan. Naka-flag na ang zona libre. Karon nga daw iya makabaran sang Sabado, petsa 7 kita sabahin sa bulan sang Enero, tuig 2023. Sa ato sa rin pagparagan paglob na iya makabaran, no? Mga balita ka, mga impormasyon. Ang ato sa rin pagdiskusyonan diriman sa ato sa rin pagparagan. The weekend, no? So kamusta ang aton sa rin mga kauturan, no? Nga ti ara lang sa ila si tagsa ka mapuluyan. No, so ang ibanti daw na tamad na iya magwa, no, para nga maglagaw-lagaw, mag family outing. No, kay bagod man iya makabaran sa bahin sa siring hindi mapaktan. No, kalakat iya makabaran sa panahon diri sa aton, no, ang golpiada, magatupa iya makabaran ang mabaskog nga ulan. So muna subong bisan Enero, subong iya makabaran, no. So ginapayag at do nagapadulong kita sa summer. Pero sa gihapon, no, aton ginapanugyan, no, sa bahin sa aton sa ring mga kabombo,
no nga ti maghalong gi kita sa tion nga magwa kita sa aton si tagsa ka mapuloyan. Balon kay kita sa proteksyon sa aton siri iya makabanan nga kalawasan. Okay, pinaka-importante man na iyan, no, sa aton siri nga makabombo. Sige, 6 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton siri nga pagpalagad. No, diba sa aton siri nga panatuntunan 13 pangdon pila ka madragkuan nga mga balita. No, sa aton siri nga top series of the day madragkuan nga mga balita lokal. Ang preparasyon niya makabanan sang aton siri nga mga kapulisan, no, sa bahin sang syudad sang Kabangkalan. No, kag the same time iya makabanan kus bagay una ang syudad sang Kabangkalan, no, celebrar iya makabanan sang Sinulog Festival. Di ang gina-check naton sinada, no, kung ano naka-ready ang aton sa mga kapulisan. Kay di gina-expectar ining pagdamo iya makabanan sang kuana, no, pagdamo sang mga magakadto. No, sa bahin sang syudad sang Kabangkalan agod nga magparigayon kag celebrar iya makabanan, no, sang sining nasambit iya nga kuana, no, nasambit makabanan nga selebrasyon, no, ang di Sinulog Festival. No, so titi nagligad nga mga inadlaw, no, sa di makabanan. Or kahapon, no, kahapon may ara kita sang o kamera sila sang opening, no, dito sa may bahin sang area iya makabanan, no, sang syudad sang Kabangkalan. Kag ini ang ginpamunuan sang bago eliher, no, nga mayor sang kuana, no, sang syudad sa Kabangkalan, si Mayor Benji Miranda. So lakay pandara ang iya siri nga pagpaagda iya makabanan, no, sa aton siri nga mga kauturan, no, sa siri yang selebrasyon. Di ko lang tawon naton, no. So first may ni pareho to sa aton nga kuan, no, nga Mascara Festival celebration naton iya makabanan, no, nga kung saan first man nga face to face nga selebrasyon sang aton siri iya nga Mascara, no. So wati sang tiligdan to yang Oktubre, no, nga medyo naghalog-halog na to ang pila ka mga restrictions siya naton iya makabaran, no, sa bahin sang pagpatigan naton sang Mascara Festival. Di ayan pa gid subong nga Enero, no, ginalantaw man gani nga sa subong iya makabaran nga Enero, no, iti iba nagasiling na gani nga ti way na gid, no, okay na gid no, ang aton siri iyang kuana, no, nga selebrasyon face to face na kita ang aton nga dinagyang sa palabuton siring Sabado, sa din makabanan Sabado nga petsa 22 no, Domingo ina sa bulan sang Enero, so ti perte naman ang preparasyon subong, no, sang aton siri nga mga kuana, no, mga kapulisan sa bahin sang PRO6. So kabahin lamang ina, no, sa din makabanan ti ekspektaron naton, no, sa sulod sang duha ka tuig, no, nga ti ginpedalom ang pungsod Pilipinas, no, sa pandemya, no, si ginapahayag nga magabalik o ini bagod man sa bahin sang siring COVID-19, no. So after sina iya makabran ti balik na kita iya, no, sa bahin sang aton siring Melikoton. So ti panuduman naton ang kuano ang Sinulog Festival dira sa Kabangkalan. Siyempre daw ko na dato, no, lampitanay man kuan buleng, lamhitay man buleng ang Sinulog, no, di ba, daw amo man sila o kag the same time ti amo man ang event dito ay makabanan sa bahin sang syudad sang Cebu. Ang sa Cebu daw subong nga Domingo or buwas, no, nga Domingo. Or di, madungan gid sila guro na, no, sang syudad ya sang Kabangkalan ang Sinulog. Di sige, no, kabay pa nga mangin maayo ang aton siri nga makabanan nga Helikoton, no. So itugyan ta na sa bahin sang aton siri nga makapulisan, no, ang mga preparasyon kag syempre ang pagbintinar sang kalinong kagkatawhayan nga makabanan sa selebrasyon sugod kahapon hasta sa pitsa 15 sa bulan sang Disyembre tuig 2000 o sa bulan sa Enero tuig 2023. Di pagkalipata Sinulog Festival. Samtang duga pa sa diri nga mga balita iya makabanan man sa aton siri nga pagpalagad, may 3 ka mga high-ranking officials ang New People's Army ang na-restar, no, pagi sa warrant of arrest.
ti ini sila iya makabanan, no? Ang ginaristar sa makatapo iya sang 79th Infantry Battalion, no? Sang Philippine Army headed by Lieutenant Colonel J.J. Javines, ang aton sining Regional Mobile Force Battalion 6, Regional Intelligence Unit 6, Special Action Battalion 6, PNP Special Action Force, kag ang 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Kag subong man ang Calatrava kag Toboso PNP. Nagaristar iya makabanan kanday Felix Sosas alias Gregor, no? Appointed nga leader sang sining nga grupo. Kag ini sa mga remnants ng North Negros Front, no? Julien Sosas, asawa sini, medical staff, no? Kag si Rachel Catalogo, ang appointed nga educational staff sang grupo. Di way man kuno nagbato no? Ang ini nga mga persona matapos nga ini sila ang serbihan, no? Sang warrant of arrest, no? So matapos ini sila yung makabaran, no? Ang serbihan sa warrant of arrest. So may mga pending ini sila, no, nga warrant of arrest. So may ara kita iya makabran sa pila ka mga impormasyon karon dugang, no, pod sa bahin sang aton sining mga katapo iya sang militar diri sa may bahin sang kuan no, sang probinsya sa Negros Occidental. Bagong aton subong pungko, no, sa diri makabran nga kuan no, nga brigade commander sa 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army sa Camp Nelson J. Herona nga nabase dito sa bahin sa Barangay Minuyan sa Banwasang Morsya. No, si Colonel Samuel Samson. No, muna nga ito niya makabang bagong brigade commander subong sang 303rd Brigade. Samtang duga pa sa diri nga mabalita ka impormasyon niya makabang sa aton sa liga para tuntunan. Istoryahan ta karon, no, may kopod naton ang chairman sang Committee on Health sa City Council, Councilor Calao Pentebella, no? So agod nga hibaloon ta sa di makaba pinakalitas nga update na karon niya sang trending nagligad ang kaso sang cholera diri sa syudad sa Bacolod aton sa nga pagaistoryahan. No, so ti ini bangod sa pila ka findings, no, numero 1 gid nga rason kun nga ang angkon sang kun nagaka-cholera kita, ang hindi safe nga tubig nga ginainom, no, naton diri sa may bahin sang syudad ya sang Bacolod, no. So ti issue na may makabaran sa mga refilling stations kung ano na ang status subong sa mga refilling stations atong iban nga ti natalupangdan kanakitaan sa Department of Health o Consang City Health Office nga wala sa Amerika kaigo nga ma-permit, pwede man kuno sila Japon maka-operate provided no nga ti ariglohon nila kagihitson nila kumplitohon i-comply ang tanan nga mga requirements, no, para sa isa ka water refilling station. Pero agod nga maka-operate man sila sa Japon, no, ka makanegosyo. No, so ti daw ka kuan maging mga kampanya kita mainom kita sa water refilling stations pero ang ending gali ti ban sa na daw ay pa ma-permit. So muna siguro dohon tagid, no. So libuton gid sang City Health Office bilog nga syudad sa Bacolod kay subong halos tanan nagasalig na lang sa mga mga refilling stations, no. So why na kita gainom sa deep well, why na kita gainom sa gripo sang Basiwa ag prime water. Tanan iban niya tiga bakal gid sang mga distilled kag mineral water, no, sa mga grocery stores, ano, pero ti medyo mahal-mahal. O ti niya ma-refill ka lang kung may galon ka na 15 pesos, 20 pesos, yawan ka na ubos ko isa ka lang. Pero ti kung magpamilya ka mo, isa ka pamilya, budget mo mga isak semana 5 ka galon, no, nga tubig, no, sa dili makabarante ano nang latest ni, no, sa mga kampanya o sa kampanya naton against sa water filling stations nga wala sa Amerika kaigo nga ma-permit. Kag of course iya makabanan, no, so ang ining pagbukas sa masang klase, no, sa bahin sa mga pampublikong eskwelahan, di siyempre mga eskwelahan naton isituit man nga may mga malimpyo man ang mga tubig. Pero ti kung sa bagay ang kuan sini, no, ang concern ti dire naman nato na no, ipasa, no, sa bahin sa mga ginikanan. So pabalunan yung tubig inyo mga kabataan
no, para nga hindi mag-inom sa bisan diin lang, no, nga mga ilimnan nga hindi sigurado kay basi magka-cholera, no, kag mabutang pa sa delikado ang aton sini nga kabuhi. Dato na ka mapunto, no, sa din makamay kay ti regard sa bahin sang back chip may nagasiling subong, no, sa ti ano na tong back chip, no, kay Enero naman o ti may naman proseso naman kami to nagligad sa kwan sa bahin sang government center. Di nga until na wala Japon. So para at least no maibalo, ma-update kita. No, kay may nagapamangkot, no, with regards sa makabanan sa back chip o kung ining ginatawag nga Bacolod Comprehensive Health Insurance Program sang Benitez Administration. Kag of course, ama ka man naman sa aton sari kapagpalagad sa aton man sari nga mga kabombo. Dugang karon mga impormasyon yung makabaran sa patrol, report karon sang patrol. Ni Bombo Cristin Lobaton, nagpasiguro sa Colonel Michael Samson, no? I'm sorry. No, sir, pasensya ginalipat ko sa ngalan, sorry gid. No, Colonel Michael Samson, no, nagpasiguro nga intact ang serbisyong ihatag sa mapumuloy matapos sa pagpungko sang returning chief of staff kag ang pamukaw nga issue yung makabanan sa bahin sang aton nga Philippine National Police. Si President Bongbong Marcos subong iya makabanan, no, ang nag-appoint, no, sa Didri sa kay General Andres Centino, no, urging the military to remain united amid another change in leadership just 5 months. No, sa Didri makabanan, no. So ti may mga report nga daan subong, no, nga ti may mga rumors, no, nga ang AFP personnel, no, sa AFP personnel barak sa Camp Aguinaldo, do may mga kwan, no, do may mga ara sang tawag sa gani, no, sang mga rumors, no, nga may ara sang mass resignation. No, may mass resignation kuno to sa bahin niya makabanan sang Camp Aguinaldo. So hibaloon naton yung makabanan, no, diri sa aton man sa nga pagpalagad, no, diri man sa bahin sa aton sa nga palatuntunan, no. So ti kasi makalabot kita karon sang mga kuan naton, no, lawyers, no, mga political analyst naton, no, as to kung ano ang ining status, no, sang sining mass resignation sang mga personnel naton sa marang kusog sang pungsod Pilipinas. Okay, papay karon nga mga topiko, no, nga aton man sa pagdiskusyonan yung makabanan, no, diri man sa aton sa pagpalagan. Pero no, pahayag diri makabanan, no, ni AFP Chief of Staff Andres Centino, no, ang saving the military is at a decisive moment, no. So Centino again takes over the helm of the military, a reappointment by President Ferdinand Marcos Jr. No, after sa ilang pagbiya, no, sa diri makabanan sa military last August 2022. Nag-take over sa sang post ni Lieutenant General Bartolome Bacaro, no, nga ti nagtaliwan ang mga 5 months ago, no, sa diri makabanan. So may seremonyal to sabay sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, kag ini ang pagpungko liwat, no, ni Centino. Sige, no, so dugangan naton ini kag syempre karon may mga punto magita diring ipabati sa diri makabanan sa bahin sang sining kuan bala, no, issue sang cybercrime nga si no other than Secretary, no, Secretary Jesus Rimolya ang nagdayaw sang nangin papel, no, sang Bombo Radio Philippines sa bahin sang sining kampanya sa cybercrime. Sige, so 20 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Adiman sa aton sari nga pagpalagad sa aton sari nga palatuntunan. Kamusta ang aton sari nga mga partisipante, no, sa aton sari nga promo, no, para yun lang kamo nga magpadala sang inyo sari nga mga entries, no, kamanti ang sekreto naton dira, the more entries you send, the bigger chances of winning. So may 7 na kita kasimana, no, sugod sa Lunes naman ang 6 kasimana, no, natapos na naton. So may 7 nga simana hasta sa grand draw amo puning pagparagtag naton sa mapapremyo.
sa ato sa mga kabombo ka mga Star Nation, ano? So masobra sa 6 kabilyon ka pesos nga kasiyahan pagi sa 1-2 Panalo Part 21 promo ang amon sa nga igapanagtag sa aton nga mga maukod nga mga tag paramati kag entry senders. Mayroon naman kita sa kilalahon nga maging masunod nga milyonaryo sa Grand Draw. Base ikaw na ina, no? Gani magpasakop na o paano? Mahapos lang ang pagpasakop. Magbaka lang sa mga masunod nga mga proof of purchase, no? Sa mga sponsors sa pinakamalapit nga mga supermarkets, grocery stores and sari-sari stores sa inyo sa inyong lugar. Magamato na kami at sang ninyo sa inyong mga entries dugang hasta sa Grand Draw. Kaya tinagsugod ng aton sa nga promo last week, no? Sang November. So kung may nabakala ko nga mga purchase mga kabanan, no? Sa bahin sang mga grocery stores, no? So kasubong ang inyong pagabaklon, no? Ang mga masunod, no? So pwede ka mo no? Makabakal ka makagamit na gid, no? Amo nang gid ni isulod nyo na dahil na sa sobre, no? Pwede ka mo makasulod sa sobre sang mga masunod, no? Una, no? So isa ka empty blister pad o kon banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule, isa na ka-entry. O kon panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, isa na ka-entry. Kuan sa panyawan, no? Basta said marketing tatak magaling. Empty blister pad, siyempre gamiton yung unod sina. So ang aton kanang lanon is empty, no? Lagid nga blister pad o kon banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kung ang panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, isa na ka-entry. Pwede man makagamit sang isa ka coupon sang Arthur Tipon sa Penjery, isa na ka-entry. Isa ka coupon ay gatag sa tagsake sa gatos ka pesos sa pagbakal o kung pagprenda sang mga alahas ka grilo, no? Sa mga branches ni sa sudad sa Iloilo bisitahan ang mga branches ni sa Dalan Guangco, J. De Leon, Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela di Iloilo, no? So isa ka coupon, isa na ka-entry. Makakuha ka isa ka coupon sa tagsa ka isa gatos ka pesos nga baro sa pagbakal mo kon pagprenda sang mga alahas kag relo. No, so tutukan ini makabanan sabay sa ato sa nga makoturan, no? Kay dako ang tsansa ninyo nga magadaog. Pwede man makagamit diri makabanan sa isa ka stand-up pouch o kon sa sachets sang Silver Swan sukang puti, no? Sarap asim, no? So pwede gid isa ka empty stand-up pouch o kon sa sachets o kon label sang Silver Swan vinegar, isa na naka-entry. Gamit sa aton sa nga adobo na may gid ko may ara sang sukang puti, no? O kon langgaw sang Silver Swan. Masagam saman mo gid ang kahamot kag ang kaaslom iya makabanan sang imo sa nga ginluto, no? So pa Silver Swan sukang puti, isa lang sana, no? Ka empty stand-up pouch o kon sa say o kon label, isa na ka-entry. Amo ni sulod sa sobre. Pwede man makabutang sa sobre, no? Sa isa ka product sticker sang Orocan. Sa tagsa kapag bakal mo sa Orocan products, may na sang sticker o kon coupon. So kuhaon ang sticker, hapos mo na nakwaon, no? Ang sticker sa produkto sa Orocan, balunan sa estudyante, suludan bayo, no? Suludan tubig, suludan sa mga leftovers. Orocan ang gina-recommend namon sa inyo. So kuhaon ang sticker kay pwede naton ina magamit bilang isa ka entry, no? O kon coupon. Tagaan ka muna sang coupon, no? So sa tagsa kabaklan ninyo sa Orocan products. So kung may ang coupon gatag sa inyo nga napagkita bisan nga promo sang Bombo Radio, pwede gid ipasakop. Tandaan ang coupon nga napagkita bisan nga promo sang Bombo Radio, pwede gid nga ipasakop. Kag syempre hindi man pagkalipatan, no? Pwede man ka makalakip dira, no? Sang tatlo ka mga empty sticks o compacts sang Nescafe Classics 2 grams, no? Empty sticks na stick bla, no? Black coffee na sa Nescafe, no? So isa tatlo ang dapat ibutang nyo sa sobre para maging qualified nga isa ka entry. O kung pwede ka mo makagamit sang isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack o kung Nescafe Original Twin Pack o Nescafe Creamy Latte Twin Pack, isa na naka-entry. Or bisan ano nga duha ka empty sachet sang mga masunod. Nescafe Creamy White 29 grams, Nescafe Original 26 grams o Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Isa na naka-entry. Kaya siyempre naman pagkalipatan, no, nga maglakip sa isa ka empty stand-up pouch o sachet o label, no, sang Ladies Choice Mayonnaise o sandwich spread. Isa ka
sa napasok ko sa 6 kon level sang Ladies Choice mayonnaise o kon mayonnaise or kon sandwich spread, isa na ka entry, no? So Ladies Choice mayonnaise, Mac reunion na with my one and only love. So amo na ang mga proof of purchase, no? Gina-required na ton sa inyo, no? Para sa isa ka valid entry. Sulod na sa puti nga sobre, sa likod sa sobre siluyan sa mayo, isulat mo dira nga kompleto nga pangalan, address, edad, signature, ay mo sa contact number, ang pangalan sa proof of purchase, no? Nga imo sa gingamit sa tug panglawag naton, no? Isa lang sa to ayo sa ni ibutang. Week number ti pwede na mo da kapili, no? Sa week 1 to 7. Para nini sa aton sa nga grando, ni kamuntat padala sa iyo entries bisan pa nga nagalapit ng aton sa nga grando. Kay basi ko diri ang swerte ninyo. Now sa title sang promo, ibutang man ang 1 to Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio Star FM. Ini pagkalipatan ni care of sa Bombo Radio Bacolod. Ihulog sa mga designated drop-box centers, no, sang Bombo Radio Bacolod, no, from o kung diri pwede ka mo kahulog diri sa istasyon sa Bombo Radio, no, ari lang kami diri sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, diri sa may syudad sa Bacolod. Or sa pagka-designated drop-box centers, no, pwede gid kamo dira nga makahulog, no. So batayan sa Lunes, no, ang aton sa dugang nga pang-agda sa inyo, no, dugang nga pang-agda sa inyo sa Lunes, no, kay ti may ano na nga kita, no, para na magita sang lawagon, no, nga maswerte nga mga tagdaog from Monday to Friday. Sa tagsa kadlaw may tatlo kita makabanan ka mga no, tatlo kita ka mga entry senders, maswerte ka mga entry senders nga aton sa iya makabanan nga gamuton kag tagaan sang premyo. 27 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ringa palatuntunan. Iyon na nabatayan aton sa ringa mga headlines. Pagbalik naton atutok kita sa pagka mga detalye unahon naton, no, Councilor Calao Pentabella sa aton sa ringa palatuntunan, no. So kag siyempre, no, dugang pagaron nga mga balita aton man sa ring mga impormasyon. Magabalik kita pagkatapos lamang sa stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
members nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga signs sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri. Sa ato sa ring pagpalagan, oras sa Pumradyo Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa taktak alas 7 sa gabi. Walang ka pa nagapati diri sa ato sa ring palatuntunan sa Zona Libre. O, sige, no? So sa ato sa ring mataga permiti ka makabombota. Unahon na to na, check ato sa ring bisita sa buong gabi si Councilor Calao Pentebella, ang chairman niya makabaran sa Committee on Health, no? Sa Bayan City Council. So rin naton una, no? Ining status sa backchip kaya mo isubong nagapamangkot, no? Timayon nga kay ti sila yung makasabat. Kaya tagpalatigayon lang kita. No? Kung sa bagay, ti ining programa, okay kita sa nidre, no? Kaysa punto nga ti, wala iyasang gastuhon ni 5 centimos. Ang mga bakulod noon, no? Kung butan kita yung makabaran sa emerhensya, no? Labi sa isyo sa ato sa rin nga ikayong lawas. No? So ma-hospital kita basta backchip member ka o matik na no nga libre ang imo nga hospitalisasyon. So ti daw nagdulog kita to makabaran sa sa registration pila man ato man daw 3,000 no kani malipat. May 3,000 ka mga residente ang ginuna. 3,000 or 3,500 somehow. Sa mga dira-dira. No, nga nga unahon nga presto ay makabanan kay amo ni sila, no, ang maka-avail sa libre nga hospitalisasyon. Ande man sa aton sa ring mga kautoran at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo, no. So nag-pledge man to ang mga mga congressman, no, diri sa bahin sa sunod sa Bacolod. Isa dira si Lone District Congressman Greg Sataya, no, nga ti makahatag man sang pundo sa backship. Di kay bagong budget subong, I don't know kung pila gid ang naaman nga budget sini, no. I know nga ti every year ang sa bahin sang health, no, issues sa kayong lawas, no, naton ang ginaamanan gid sang dalagko nga budget sa tagsa iya makabanan ka tuig.
Ti subong kay bago na administrasyon, no, ti ilan naman ni budget, no. So ti laban-laban ang mga priority projects ni, no, ang ginauna. No? So plus pa sina, no, hindi gid pagkalipatan. Always we will put in the top, no, sa issue naton, sa ang concern naton, sa ikayong lawas. O sige, 40 minutos na nakaligad sa takna kalas sa 7 sa gabi. Kag ang kwan sa kolera, doon duman to ligad ang pinaka-latest, no, ang diri sa bahin sa area sa Mandalagan. Istoryahan ta ba na karon, no, ang issue sa bahin sa kolera. Nga konsidente gin-dechlorinize, no, ang mga bubon nila, no, kay ti may duha to ligad ka kaso dira pero daw na okay naman to, no, mayo kay nahingagaw. Ti dapat mangin aware nagtas ni, no, sa issue makabanan, no, sang cholera kay ti diri man nakasalalay ang aton sa nga kabuhi. Kung ina ka lang sini, no, tipukon ka sang cholera nga ini. No, kung hina lang imo sa niya makabaran nga resistensya, no? So at the same time, bilang sugpon man sa niya makabaran sa bahin sa aton sa ring mga at the same time sa aton sa ring mga kabombo, no? Bilang sugpon diri makabaran. So istoryahan taman ang ining kuan, no? Sa bahin sa mga refilling stations, no? Kay ang ginainom naton nga tubig isa man iya sa mga rason. Siyempre, kung higko, no, ang imo sa ginainom nga tubig dira, no? So, isa man na sa mangintunaan sang pag-angko naton sang kolera. So, dapat limpyo ang aton sa makabanan nga kuan, ano, nga ginainom nga tubig. Ano mo lagi na, no? Isituate naton nga dapat limpyo ang aton sa ginainom nga tubig. Rektanan pa sa to sa number ya. Kay basi kon while sa naka-online bala. Sige, 42 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Kag duduban man ninyo speaking sa kolera. Una gito nga strike, no? Diri sa may kwan sa may ang alihis, no? Alihis, di ba? May outbreak, nag-declare sa outbreak Mansilingan. Magito una gid. No, ang sa area sang barangay Mansilingan. So dito man to iya makabanan nag-una kaso o record sang kaso, no? So that's why nga mo man tong gitutukan sang aton nga City Health Office, no, ang pag-dechlorinize, no, sang mga bubon nila didto, no? Kay mostly bala subong sang mga kwan, mostly bala subong sang mga ano naton sa bubon, no, nagakuha pa sang tubig. So bisan di ka lang diri sa bahin sa sudad sa Bacolod, sa bubon sila makabanan, no, nagakuha sang tubig, no? Kay man ti iban sa hindi man abi maka-afford, no? May man nabalab ta gani nga sa mga bukid-bukid yang nga portion sang aton sa nga kwan, no, nga syudad. Sa mga springs pa gani sila, no? Kung sa mga tuburan, no? Sa tuburan pa sa inom gakuha tubig. Nami mo, no? Kung sa tuburan ka blang gakuha sa tubig, sa ilabi nagikon sa baba ka sa bukid, tapos, no, nagakuha na blang tubig da, no? Nga daw ginbugay gibla sa aton tubig, kaya isang tubig mo. Kunara ka gidya sa tuburan. No, nagakuha sang imo sa ning ilim nun. Di makabanan sa aton sa ring mga kabombo. Sige, no? So 47 minutos ang nakaligad o 43 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi, diriman sa ato sa ring pagpalagan. May isa pa kita sa to ka page da mo, account ang Councilor Calao. Why sa garing man ni sa akon? Okay. Ti ari na kasabat ni sa. Councilor, nagatawag kami sa imo. Sa imo nga messenger. Liog lang ko activate Councilor, no? So basi sa lang na kopya mo di. 44 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Di man sa aton sa ring panatuntunan. Sige, ang anon tang linya sa rin makabaran ni Councilor Calao Puentevilla, ang chairman sa Committee on Health. No, subong tinagaulan-ulan naman, no? So isa sa mga kuana naton kuana, no, ng
concern ta naman, no? Ang pag-angkon nato naman sang mga balatian, no? Sa tuga sa mapag pagbaha. Amo na, no? O kung magtupa madamol nga ulan, kag occur iya makabanan ang daganas, no? Kung kaisa may mga kuan panada, no? May mga ihi pasang ilaga. No? Ihi sang ilaga nga kung sa diin, no? Makaangkon o kung makatuga sang leptospirosis. Delikado na, no? Kung may mga pilas ang aton sini nga mga tiil. Kapag ubog kita, so dapat hindi kita anay, no? Padaso-daso na ubog, no? Sa mga tubig, no? Especially magtupa ang madamol nga ulan. Isa sa madelikado ina. Sige, aron sa peklin niya si Councilor Calao Petabilia, ang chairman sa Committee on Health sa Bansang City Council. Councilor, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Councilor. Mayong gabi, Bombo Ponce, no? Mayong gabi sa aton na televiewers kag tagpalamati. Salamat gid nga madamo sa tinion kag timpo, no? Nga makatamyaw kita kag makabot sa mga programa. Yes, Councilor, thank you again, no? Sa sinong time. Bilang chairman, no? Councilor sa Committee on Health, no? Sa Bansang City Council. So, i-check abi nato anay kado kadamo gid sa mga nagapamangkot ri Councilor sang status, no, sang back chip, no, sang last year 2022, ano tong aton nga na stapan to sang proseso sang back chip, Councilor? Yes, as of I think 1 month and a half ago, naka-upod ako sa kay Mayor Albi sa pag-follow up niya with regards sa pag-distribute isang card sa chip. Niya natin ipanagtag, no? More sobra 20 mil. So card na gid na iya. Councilor? Okay. Dala gid, no? Councilor, dali na gid, no? Yes, Councilor. Yes, pasingsa gid Yes, Pwede hindi may reception ta. Ari na, okay na? Yes, go ahead, Councilor. Yeah. Pasingsa gid, no? Medyo hindi mayong signal. Anyway, as of 1.5 month ago, nakaupod ko sa kay Mayor LB sa pag-follow up niya, no? Nga luyag niya tani i-distribute na ang sobra 20 mil ka card, no? Sa back chip card para ang pumuluyo makasugod na sa benefits ini, no? Mapektuhan na. Ugaling may mga dutay pagid sila nga gina-finalize sa aton nga gobyerno ang pundo nga gina sa solidify nila para hindi malang-alangan in kaso, no? But as of I think last month, no, or even December, nagpasar naman ang sanggunian panglungsod pagduso sang full budget more than 50 million, no? Ginalokar ni Mayor na back chip pundo para maka-operate na, no, ang aton nga back chip health program. Okay. So meaning to say, sa registration nagdangat na sa 20 mil. Ang pre-qualified na siya, meaning ang in-qualify na ginanduan na kag inog-release na sang back chip office, back chip center, more than 20,000 na. Ang nag-apply more or less mga 60,000 na as of this time, no? Kay last month mga sobra 50 mil, I believe subong mga sobra na 60,000. Kay gapadayon pa ang pag-apply sang mga utod naton sa siyudad sa Bacolod. Okay, no? So, pero ongoing pa Japon ang inyong pagbaton sa mga mag-apply or maging applicants. Yes, ongoing kag ang qualification ng pag-pre-qualify sa ila pag check, no, sa ilang status sa ila kabuhi nga ginatagan naton priority ang mga
indigents gina-double check na no kag siguro nga taga Bacolod gid ang maka-avail sini kay luyag ta nga makauna ang taga Bacolod gid. Okay, ti mayo man gali mag-amo sina ano. So ang ginpili nga ini amo gid ni ang kwan, no? Ang mga poorest among the poor gid ya councilor sa mga qualifications ninyo. Yes, poorest amongst the poor, and I hope maintindihan sa pamuluyo ay ni sa color coding no ay ni gina-check yar Kasi pinilian ko no. No. Kasi may pinilian kay ti gin-recruit na siya kay oo, nagbuli gid siya sang ligad eleksyon ti unahon ta ni siya. Sa dira guro nga aspect maka-assure ko sa pamuluyo nga wala ni color no kay in fact ang iban nga nagpatigayon sang mga forms na ini kaya nagpa-fill up mga incumbent nga mga barangay officials no which are mostly laban sina sa piyak pagani nga partido no. So dira maka-assure ko sa pamuluyo nga ang luyag ni Mayor ang bagong administrasyon ang makabaton sang bakchip ang taga Bacolod no matter what color no kung ano man color ang ilang ginadampigan sang chimpo election. Okay no. So ti probably this January kay ti by Monday pa mamabalik si Mayor Albi although aray na sa diri sa Pilipinas but this January ayan maka-enjoy na ang mga qualified naton sa backship, Councilor? We hope nga as soon as ready na ang tanan mapanagtag na ni. Actually excited man si Mayor. In fact, siya gito no pag personally ang nag-follow up nga luyag na ipanagtag na. So mabulig ako sa pag-follow up sini nga January no. Kung ready na ang tanan, isugudan ta na kay ang iban hindi man kahulat no. Ang mga balatian medyo nagahulat nagabatsag na kailanlan ta na buligan. Oo. So ti damo ma-accommodate sini no kay we have 3 hospitals nga nakamuwa na sa City of Bacolod. Yes, bumupon. So 3 ka private hospitals ang nakamuha na kag amo na ang gina-finalize na lang kag gina-train pa ni ang mga ginatawag naton nga mga mabulig no ma-assist sa mga pasyente from backchip office, City Health Office kag pakadto sa ining mga private hospitals no. That's why ginahinay-hinay lang kay luyag naton ma-perfect na ang system no once ma-distribute na ni. Hindi ta gusto nga ma-overwhelm ta lang-alang kag magulpihan basi mahuya ta no kag magproblema sa mga pasyente no. So luyag naton by the time ma-release makabulig na diretso no kag maka-avail na sila sang health card sa aton nga syudad sa Bacolod. Okay. So kay ti ang quantity coverage kapag sulod mo sa ospital ini single centavo wala ka sa ipagwa basta hospital bills lang. Well, 15,000 ang maximum no per patient. Dason ang kada card holder may 3 ka indigents no mga beneficiaries nga pareho na ikaw ang iloy or ikaw ang amay nga may card. May 3 ka membro sa pamilya mo. Kung may ka pamilya, imo hinablos or imo amay or imo lula maging beneficiaryo no. Kaupod sa imo. Ang matabo sina kung ma-diagnose gid nga ang 15,000 kulang kag ginapanginahanglan sang additional pangapundo, mabulig ang backchip card ang backchip office sa pagpangita pundo nasyonal no. Antes naton ubuson ang budget sa inang card holder sa lokal no kay luyag naton nga ma-maximize no ang ilaman benefits in terms of PhilHealth beneficiaries. Okay. So in short gali sa isa ka card 4 no councilor ang beneficiary plus ang card holder. Ang card holder kag may 3 siya ka beneficiaries. Sakto na 4. So, sa 15,000 nga unod sang card, sa 4 na natungaon or per individual ina? Per individual. Okay. So, mga... Kada beneficiaryo, kag we expect bumubons, luyag tama insindihan sang pumuluyo. Yes. Nga hindi tanan nga
back chip holder or card holder nagapanginanlan man mapa-admit gid sa private hospital kay kun masarangan man lang sa aton mga health centers sa city health naton sang iban nga mga agencies buligan na lang no pero kung ginapanginanlan gid kag may emergency no kinahanglan gid sa atipanon sang pribado dira na nagasulod no labi na ang pagbaton sini kay usually ang normal nga proseso kung masulod ka sa private hospital may ara ka gid sang down payment no depende kung anong hospital kag depende sa diagnosis. So diri ni nagasulod ang aton back chip card. Kay do in a way siya ang nagagaranti nga may support ang ini nga mga individuals or ini ang mga constituents ng siyudad sa Bacolod. Okay, sige. So at least klaro ano and we hope soon no magamit na gid ini sa mga Bacolod nato no. Councilor. Yes, bumupon. So excited upod kita sa aton alkalde ang aton nga administrasyon. Excited kita no nga makaagom na ang aton Bacolod din sang ginahulat no kay I'm sure lawig-lawig naman ang aton pagpreparar sini ginahulat na kag ginaluyag na no matestingan kag matilawan ang pagbenepisyo sang healthcare program sa aton nga administrasyon. Okay, sige. Councilor liton lang ko sa another issue naton no. I-check tabi no ang monitoring sang City Council no as chairman sa Committee on Health sa kaso sang kolera diri sa siyudad sa Bacolod no. So ari naman kita maulano naman ang tempo naton entrada sa sini nga bulan sang Enero, Councilor. Yes, bumupon. So salamat sa pagtalakay sini sang mga ini nga balatian, ginatawag naton nga kolera. Ang bakterya, actually bumupon hindi lamang ang bang kolera kundi hasta ang mga ang aton nga COVID, ang aton leptospirosis, ang dengue naton, padayon naton sa paggampanya no. Kay hindi subong ang tinion nga maggampanti kita, labi na ang ulan subong hindi mo masagang no, kusog hangin, bugnaw ang tiyempo. Ang ulan any time of the day nagabubo no. So halong gid kita sa gihapon. Ang ginambal gani naton ang aton mga kabataan halungan taman kag ang aton panawagan no sa mga refilling stations kag ang iban nga mga departamento nga natalangdan sa nagliligad padayon ang aton no nga pagkampanya para ma-prevent naton ang cases nga pagsaka sa liwat no. Medyo na kontrolar na nagliligad pero as of now I think even ang City Health wala gid nagakampante kay luyag naton nga makontrolar gid kag mabantayan ini no kay sa ginambal naton bumupon so I think nagliligad to nga bulan I think early December no may mga cases gid nga natam-an kag wala naka-survive no so hindi taluyag dugang pa ina pagluyag naton nga maging fully aware no ang aton nga pumuluyo may ara kita duwa ka barangay nagligad no maging panawagan for an outbreak. I hope this year ma-stop ta ina no kag mapunggan ta ina kay hindi taluyag nga mag-panic naman no ang mga barangay kag ang komunidad sa siyudad sa Bacolod. Okay no so ti mayo man no at least daw na konto ginato no so kay isang maguro ni sa mga rason nga aga daw nag lesson man ang ini nga mga kaso council because ni isang paglibot sa mga kabarangayan para nga ini mga depots nila kung mabubon nga mapangbutangan chlorine bala para nga mapatay ang mga bakterya no. Yes, upod na sa DRRMO no nga atong City Health Office naglibot kag nagakampanya gid against sa aton nga ginatawag nga kolera no kay sa ginambal naton hindi lamang ang mga bata kundi may mga tigulang man nga naigo gid nagliligad kag pasalamat kita no nga after 2 outbreaks no tapos 2 outbreak sa duha ka dagko nga barangay medyo na kontrolar na tutay no pero hindi ta paglawg-lawgan kay nagsugod man ato sa isa ka barangay gani no nga pinakadako sa siyudad sa Bacolod which is
barangay Mansingan, muna nga aton luyag nga ikontrolaron, labi na nga ang ulan wala untat subong, ang babo nato gaalalawas, medyo hindi as safe, no, ang aton mga tubig sa gihapon, no. So halong gid ang kada isa, labi na sa pagpreparar sa aton nga mga pagkaon sa mga ilimnon sa mga bata, halong lang anay kag magbantay gid magpili, no, kay sa ginambal naton hindi lahog-lahog ang nagyan ta nagliligad tuig. Okay. No, sige. Anyway, speaking sa mga drinking waters naton, mga water filling stations sa mga wala to na tagaan sa maka-operate na okay man to sila, welcome sa Japan na gawa sa mga permit sila Councilor para maka-operate liwat. Yes, naka-hearing kita Bombopons. So pag ginatagan na sila kahigayunan, tinion no nga maka-explicar sa aton kag makaayo kung ano ang mabulig sang syudad in terms sa pag-comply nila sang ila mga sanitary permits, no, para mapasar nila before makakuha business permit, no. So we have to go through the same process. Kinahanglan siguraduhon gyapon naton kay sa ginambal naton ini tanan epekto ini, no, sa pagpahalong naton sa ginatawag nga kolera, no, kay sa ginambal naton hindi na yan lahog-lahog, duha ka dagko nga barangay, way pa nalabot sa barangay Mansilingan nga may first hand nga naigo sang kolera, luyag ta, no, nga hindi ta mag-agi sa liwat sang pareho nga problema sang nagligad tuig, no. Sobra 80 or near 100 participants sa aton na napatawag sa aton public hearing, hindi taluyag magproblema ta sa liwat, no. So we hope tanan subong mag-comply, mangita paagi, no, nga ma-comply nila sa requirement, how do you call it, para sa pagpasar sa request, no, or requirements ng aton syudad sang Bacolod. Oo. So sa City Health Office kini sila mapasa, no, sa mga requirements, pero hindi man kuno siling councilor nga budlay mga requirements. Hindi man Bombopons, no, except nga sang una medyo naanad sila isa nga pwede lang ka-operate while on process ang ilang permits. But subong kay tungod nga may problema na like may mga cholera nga issues, may mga bacteria issues, hindi pwede kag hindi naka-afford ang aton syudad, ang City Health Office mag-allow nga ang pag-process sige lang while sige baligya ang aton nga mga refilling stations. That's why ginaayo ta na sila, nagbulig naman ta sa ila sa pangita paagi nga maka-comply sila. I hope, no, maka-insindi na sila nga as early as possible tinguan na nila, no, nga maka-process sila kag maka-comply, no, sa tanan nga requirements. Kaya at the end of the day, ang potability, no, sang tubig mo ang pinaka-importante para secure, no, ang ginabaligyan ninyo kaysa ginambal naton hindi na ginapanghatag libre kundi ginabaligya nyo man na as a business. Okay, no? So way magli sa problema, ano? So hindi talang pag-ibutang bala sa ital-ital na sitwasyon sa mga customers Manila Black Council kay balo ka naman nagaangot lang nimo. No, basta nilimpyo ang tubig nga ginainom mo ang threat sa kolera ara gid na. So dapat sigurohon ta gid na nga may mga permits so that nga magsalig man ang mga customer nila sa ila, Councilor. Yes, kag I hope maintindihan nila Bombopons nga after sa tong issue gani nga naglupok, nagbulig man kita, no, sa paagi sa pila ka meetings, series of meetings hasta sa water testing stations, nagbulig man kita sa pag-meet sa testing stations para mabuligan sila, no, nga maka-comply kag makapadayon sa ilang negosyo. I hope maintindihan man nila, no, nga sa subong hindi ta pwede kakampante, hindi ta pwede ka-relax kay even after, no, sa tong issue nga naglupok na na-regular na may mga cases sa gyapon, no, na nadalman sa bakterya sa kolera kag nagtaliwan gid, no. So hindi amo ni ang aton nga ginaiwasan gid kag hindi ta gusto, no. We have to learn from what happened last year
hindi ta gusto nga magproblema sa liwat, no? That's why bulikay lang ang tanan. We hope we understand na kay hindi na kamo naglabot na to sa kay mayor kag sa aton sanggunian panglungsod in terms of sanitary, no, compliance sa inyo ang mga negosyo. Okay, sige. Councilor, sa Siringan Time, salamat gid kag happy weekend. Happy New Year, Bombo Pons, no? Sa imo tagpalamati kag sa imo pamilya, regards, mayong gabi kag salamat gid nga madamo. Mayong gabi tanan. Sige. Councilor Calao Pentevella, Chairman sa Committee on Health sa Bahinsang City Council. Pila ka mga major issues naton iya makabanan, no? Nga ginatutukan diri sa may bahin niya sang syudad diya sang Bacolod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 6 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Pagbalik naton basi malabot naton Attorney Jomax Ortiz. Isa man lang kapunto aton nga istoryahan diri ang gina-rumors karon nga mass resignation, no? Didto makabanan sa bahin sa Camp Aguinaldo. Ang sitwasyon normal suno sa spokesperson sa Armed Forces of the Philippines. Ang mga report mo sa patrol sa ato sa ring pagpalagad pagkatapos gidamang sinis. Standby! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kun Sa aton nga pagpalagad, oras sa Pumaradio Bacolod Philippines Standard Time, 14 minutos sa nakaligan sa takna alas 8 sa gabi. Diban sabahin sa aton sa ring nga pagpalagad sa aton sa ring nga palatuntunan. Sige no? So kung dugay-dugay, nangananganta lang, no? Aton sa kilala isa sa mga political analyst, no? Dari sa mabahin sa sunod sa Bacolod, kag lawyer. Every time may mga drag issue national kita makabahin, gina-check tagin ni, no? Si Attorney Jomax Ortiz, no? Kaya iti-ari naman, no? Ang ining issue yung makabaran sa bahin sa aton sa ring nga makauturan, at the same time sa aton sa ring makabombo nagikan sa Armed Forces of the Philippines. Hukbong sa datahan ng Pilipinas, no? Kon AFP sa English, Armed Forces of the Philippines. No? Kaya may mga rumors nga may mga military personnel nga allegedly, no? May ara sang mass resignation, no? Nga natabo. O kon nga matabo, no? Matabo pa lang. No? May mass resignation nga matabo.
Pero daw gin deny ini no sang AFP. No, kay ti mismo si AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar, no, nagpahayag sa isang sitwasyon sa AFP sa Camp Aguinaldo Headquarters sa Quezon City is normal. Kung kisa daw libog man ulo mo, no, ano ayhan ang kwan, no? Ano ayhan ang rason? Ha? Ngati magluwa ini mga rumors kaya kabalo ka mo ang mga mga nagaklanabo kung kisa nagasugod ng ini sa mga rumors mo. No? So it could be nga may o kung may nag-leak nga information bisan amo pa na iya makabarang ka discreet, no? In short, do ay kanisa may makuha ng impormasyon sa camp sa headquarters, no, sa Armed Forces of the Philippines. No, do ay kayo sa may makuha din nga impormasyon kay nga discreet na ni katama ang matawo, hindi ni kuan gidi, especially officials sang AFP, hindi niya pala hambal, no? Oh, so one word is enough na para sa ila. Dibla? Amo na mga generals ni naton si do kulbaan man ta sini mag-amuni. Nga may mass resignation nga matabo pero pamangkot ano ang rason? Oh, dayon depensa ay makabanan sang AFP nga ang AFP is a professional organization. Wala sang kamotoran ang report, no? Kami alleged nga mass resignation sa AFP na no. Oh, ti history di sa Pilipinas, no? May mga nagainambog in mas sinidring katabo. We have Attorney Jomax Ortiz sa Piak Linya. Attorney, mayong gabi live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Attorney. Good evening, Bombo Ponce, sa aton dira mga code ng tagpalamati mayong gabi. So to daw makabati ka sa sining report nga may mass resignation nga matabo sa Camp Aguinaldo sa Armed Forces of the Philippines, dokol baan mata ni Attorney, even nga ti as a private citizen, no, or concerned citizen, so siyempre mabutang din sa pinsar tati could be nga may gamo nga matabo, no, pero the AFP has denied it, no, sa sining mga allegations. Pero anong imo nga paglantaw sa istorya sa Pilipinas nagakatabo mo gid no, Attorney, nga may mga mass resignation, especially mga high-ranking officials? Actually, this is the first time na ginamo sina except during the time of Cory Aquino, kay tungod na tapol ang gobyerno ni President Marcos. Open ato, it was a revolutionary government. In the case of Aquino, that's why bisan ang mga posisyon sa mga elective officials, halin sa mayor down to councilors, baliwala to, nag-appoint si Cory Aquino under sa iyang gobyerno, if you recall, sa 1986, no? Ang pati ang sa Negros, lain ang mga public officials, so why ito gin-honor ang tanan nga public official sa tiyempo ni Marcos? Because that was a revolutionary government. Okay. However, subong niya, duly elected si President Bongbong. Galing kay kung mga siguro, damo ang disgruntled because nga ang tanan na sa militarya daw ginpalariho, abe. Ginpalariho in the sense nga tanan ka mo resign. Wala blang ginhimo sa gobyerno nga gin-identify anay Bombo Ponce kung sino gid ang mga airing officials, no? Sino involvado sa droga, kundi nga ang guaya, ang tanan ma-resign ka mo, tanan nga kernel, ang generals resign ka mo. Let the president tagaan mo ligwa nga pang-appoint. Okay. So siguro Bombo Ponce hindi mo manigar na there are so many disgruntled nga mga kernel o kung sa kag generals, baloka, this is a very sensitive issue. How can it be nga masubmit ka sang courtesy resignation kag mahulat kaya nga ibalik ikaw sa pwesto? Meaning, na kung hindi ikaw kung i-accept ang imong courtesy resignation, why ka na? So short of saying ang imong obra, why ka naman? We know already nga atong retirement age sa militarya is 56. 53 ka pa lang, 52, may courtesy resignation ka na. So, ang matabo sina Bombo Ponce, may grupo dira sa aton militarya nga daw ginatanaw nila nga balik awot ini ang move sa atong nga DILG secretary. While some agree nga once and for all para matinluan tang droga tanan pa resignon
kag kung sino pilion ni President Digong, amo lang na ugaling kay na siyang tikang very controversial, very sensitive for some military officials, especially ranking officials from colonel up to the 4-star general kay wala man ta 5-star general mo. Karon, that is why nga nagsalang iban kami tangke na kita to sa krami nga nagwa. Di ginapagwa lang sa aton nga militarya, gin-interview. Linya, kabalo ka mo nga mo niya ay isang amo niya. Oh. May huring-huring nga base mi kudita. May huring-huring nga may gios, may ginios na sa aton militarya. Although why not confirm. If you will recall, Bumbopon, historically, ang mga nagliligan nga kudita, why huring-huring tanan. Pero Pitik Sintas nagmatuod ang natabo kay Trillanes. If you recall, sa Oakwood Mutiny. No? Kibot ang aton nga militarya, ato na to sila sa Oakwood, sa hotel to sa Makati. Kag nagdemand na nga ma-resign si Gloria Macapagal-Arroyo. Okay? Sa chimpo ni Corazon Aquino, pila bala ka kudita ang gin-attempt. Puwerte ka damo, si Gringo Honasan, naghimo sina. Oh. That is why, Bobo Pons, mag-amo na ni Ngalakat, medyo something is wrong. No? Nga siling may tangki to sa krami, nga kuno part ito sang ilang nga celebration, kay itong bago ang gin-appoint naman ang bago AFP Chief of Staff nga bago. Reappointment? Part ito sang reappointment. Kwan inang kabahin ato ang pagwa sang tangki ito. No? sa krami. So that is why hindi pa Bumbo Pons may baluan kung ano gid kung nga amo sina natabo. But ako I am sure nga may gios subong because of the move by the DILG Secretary na masubmit ang tanan nga may ranggol ng kernel up to from kernel up karon iban hindi na sinaya konforme. That is why, bisan sa Bumbo Radyo gani, may mga political analyst na nagasiling kwanto bad move to ang ginhimo sa LG Secretary. Tani, nag-imbestigar sila anay kung sino ang mga sindikato na involvado sa droga dira sa militarya, sa mga policemen naton. Rather than ipasamiton mo sila tanan sang courtesy resignation. So, I think Bumbo Pons, medyo volatile subong ang sitwasyon. No? We do not want to put maybe majutay nga Malaysia sa pagwa sang tangke, pero military celebration nga ang tangke pagwa naging Bumbo Pons. I think budlay mag-speaker sina Bumbo Pons. Ako I do not want to speculate. Yes. This is a very sensitive nga issue. Kung anong natabo, kung naasubong adlaw may nagwa ng tangke sa krami. Bumbo Pons. Ever since why yan nagakatabo kun ano pa na pila na ka reappointment na sang pila na ka appointment ginahimo sang presidente nga may AFP chief the first time niya nga pinagwaan nila tuaw. Ang ila ekspektasyon nga isa tungod nga sang celebration sa Quiapo sang Black Sarin. Pagpupugay. Iway man tumadayon. Celebration. That's why bisan ginapamangkot gani ang isa to ka officer sa krami, medyo ang iyang gina-evade Bumbo Pons ang question sang media man, no? Party sinada. So, buwa siguro mabalaan tani siguro Bumbo Pons nanugin ang dalom nga nagwa atong tangke sa krami. Oo, mo gani man, no? So, ti amo na sa blay kay daw ka halangpon kay once nga ginakuno-kuno man lang nga may mga mass resignation but next in line sinindi is nga mention mo nga it could be nga may attempt nga kudita nga matabo. That's why ang ako nga ang spekulasyon ka ang pangduda ara na Bumbo Pons because sa istorita hindi manigar nga ang kudita golpeada lang na Bumbo Pons mo ang public way gani kay balo sila ni Gringo nasa niya nakitaan mo lang to may mass movement no. May mga tao halin to sa Mindanao, nagkadto sa Luzon. Okay? Days before sa pag-attempt nila ni Gringo Honasan, meaning may troop movement, no?
So, kung may troop movement, something is wrong. Kaya nga ang gimpul out ang mga military men sa Mindanao dalon mo abi sa Luzon. Naliligan nga kudita mo manada. Sila ni Trillanes siya, kung mo grupo ya man lang tuya sa PMA, hapos tuya nga hindi mo ya ma-detect nga by the time makabalaan mo, hapon na to sila, ugto na sila nagsulod dira sa Ukod mutiny. That is why Bongbong Pons, kung may troop movement, medyo something is wrong. Nga there is a mass nga kung nga troop movement nga ato ang away sa Mindanao sa ato nga time, pero dalon mong tropa nagasakay sa barko pakadto sa Luzon. So may advance ka na dan info. In case niya subong adlaw, medyo pinasahi man ini. Kay nga abi, paano mo na ma-speaker? Ngang tangke ipagwa mo yabi sa headquarters. Nga ipagwa mong tangke, what for? Celebration? Daw kabudlay sina siguro mapatihan nga ma-celebrate ka lang kay bago aton may ang incoming naton o reappointment sa bago naton nga chief of staff masulod subong mga adlaw kay gin-appoint ni President Bongbong. Pero to say nga ang tangke magwa sa krame, I think Bongbong Pons daw kabudlay na explicar. Unless may ara tada nga info pagid Bongbong Pons nga ini siya pagwa sang tangke, no? May backup ini nga may troop movement coming from other areas, maybe in Luzon only, no? So mabalaan ta ni Bongbong Pons anytime from now, we will know kung there will be mass resignation. Not only coming from the colonel up nga mga ranggo, kundi sa nubo sina. Because with that, magwa sina, medyo may jutay ng may pagdisgusto ang aton nga ara sa hanay sa aton nga militarya. But it is good, inisubong may bago kita Bongbong Pons nga layi nga ang retirement age sa aton nga sa military, no? Halin sa 56, himuon na siya sang kung ang ranggo mo Brigadier General Sugod, 1-star General Abe, pasaka sinada 65 ang imo nga retirement age. Ano ang rationale sina? What is the wisdom sina nga bag-o nga proposal or bag-o nga layi nga increase mo ang panang retirement age? Because mag-retire ka sa 56, hubin pa na for a military man na mag-retire ka. Mentally, physically, practically, hindi ka pa retirable sinada. As to why sa unagin mo 56, we do not know. Pero to be honest about it, kag ang realidad nagasiling 56 ka pa, hubin ka pa sina. So iban ganin nga 56, perte pa nakabaskog tayo. Yeah, maritan ako at the age of 56. That is why Bongbong Pons during the time of President Digong Duterte, kundi pa to yang nag-retire, amo pa to yagin pang appointed sila sa DNR. Practically, ang tanan to nga mga military nag-retire pangwa ni President Digong. And he was the only sitting president na nag-imo sinada. We do not know, basta nadlock siya magkudita. That's why kada bakantingan isang posisyon sa gobyerno, ato ya ang nag-retire nga military man ang mutong kwaon niya. Unprecedented ato yang mga moves ni President Digong manang style. So maybe with the present law now, nga ang colonel or down ang brigadier general 65, pero ang colonel kag ang nubo sinaya 60 lang. Maybe ang tuyo sina is to accommodate sang ining mga retiring mga military men na kauwian pa man sila, mapuslan pa sa gobyerno. Why not naton sila at the age of 65, especially ang brigadier general up tungod nga kung magranggo ka Brigadier General Bongbong Pons, ang training mo, ang imo nga mental mo, perti ka pa sinakabakod. So only time can tell. Kung hindi sa military, kung civil service employee ka Bongbong Pons, ang 60 is optional retirement. Kung mag 65 ka, compulsory retirement. Ang point nila na hindi na naton himuon sa mga Brigadier General up na mga ranggo, himuon ta man abi 65. So Bongbong Pons only time can tell kung anong wisdom gisna, kung bala maayo na ako hindi, simple lang na ang magahusgar sina Bongbong Pons. Amo gani man. Ti amo ni sa based sa akon nga mga research diri,
katilon sa mga PMAers ning mga kwan mo, no? Mga generals naton kag mostly sa FP mga PMAers gina, no? Coming from the Philippine Military Academy. Ang PMA bisan police daw dominated naman subong sang PMAers attorney, no? So I think ano ning term gani may one word command or one command word na siya, no? Something that muna sila attorney nga paggambal to sa babaw, matik sunod na dayon ang diri sa dalom pinakadalom gid. Ay, yes, bumbupon sa militarya mo na ya. Kung kagi man ta ROTC, no? Kagi man kokat. Oh. That's why bumbupon kinalan ang kanya, ang command alin sa Commander-in-Chief like Bongbong Marcos, amo nang ginasunod ta. Ang lain lang sa to sa chimpo ni Aquino ang baguta lang na patay sa June 24 last year nga si Noynoy ang lain sa to ya kay ang sugo iya sa Mama Sapano nga mag-direct sa to mismo ang suspended sa gin-suspend. So amo to ang mansagid ni Noynoy Aquino ani kwan na Pinoy, President Noynoy. Pinoy, yes. Pinoy. Ni kwan ni Pinoy. Amo to gid ang dagta o mansa nga nahimo ya. That's why cases also were filed against kay Pinoy. Although ay man to na dismiss man to siya, but the point is nga despite the fact nga suspended na to yang nga chief of staff, ginsugo iya pagyapon to nga mag-command o mag-direct sa operation to sa Mama Sapano. Bumbupon. So in short, ang ato nga Commander-in-Chief, the President, kinanglan sa liga niya gid ang iyang chief of staff. Otherwise, ang matabo sina hinali sumala ka kudita. Amo nang tabo sa Thailand, amo nang tabo sa iban nga mga nasyon nga mismo ang ginapili nilang chief of staff si Gaddafi. Si Muammar Gaddafi, he was the trusted man of the president. Yet, paglakad sang king sa Gua, gintik over naman ang government, gintapol niya. So, kung ikaw ang Commander-in-Chief, siguraduhon mo gidya bumbupons nga ginakuha mo yung chief of staff sa ligan mo. And that is why, hindi katingalahan nga si President Digong Duterte, siya lang ang presidente. Na basta magbakante ang mga key positions, mga crucial like sa DENR chief to, retiring military man ginakuha. So practically, ang mga dagko nga position sa gobyerno during the time of President Digong, ang nagapungko mga retired military officials. Bubupons. Sige. So, we'll wait and see. Ang kabay pa. No? Pangumuyo ang tangati, hindi na maglala ang sitwasyon. And the President has a big role sa sining mga senaryo. Dapat hindi na ni pabuyan-buyanan ni President Marcos kay budlay na, hindi ito nang pabalik kung may mga matabo nga mga hindi maayo. Attorney, salamat, Gid. Salamat, Bumbo Pons, sa tanan mayong gabi. Okay, si Attorney Jomax Ortiz, sa makamatong sa bisita subong gabi sa atong saring pagpalagad. So, mga muyo lagi kita kay because prayer is power, no? Parang hindi na gid maglala ang sitwasyon. Kabalo kamo ning mga kalanabo sa pungsod, gasugod man ni sa rumors mo. Pero na bala, no? Si kuan ba mga obrabla sa mga marites to. Di ay si kuan gali to nagabusong ko, no? Pero buto hindi man matuod, pero sa uli bumusong gid. Di ang mga kutso-kutso kung isa na nagatuod, no? Mga rumors, no? Mugin na ya. Hindi nang nanon tanang mga marites subong. Kaya di budlay na makibot kita sa Black Adlaw. So di dapat ang pagsalig ya sang AFP, sang PNP, ara sa gyapon ya sa aton nga presidente. Hindi pagubon ini sang administrasyon subong kay budlay na kag di maggamo naman ang pungsod Pilipinas ani nga way patagani ka recover sa COVID. Ari naman. Mga mass resignation naman, issue naman sa kudita, kabay pang hindi na matabo. Sige, no? So by the way, makabanan sa ato sa mga kauturan, no? Mga panawagan ni oy gay ang sa gutip daw may programa ning atong Vice President ya sang kuno, mga satellite office, no? Kabulig medical expenses, burial assistance, no? Dira yung makabran sa do sa Singkang na sila, no? Sa Golden Field, sa Moser Building, Lacson Extension, Golden Field Commercial Complex, no? So dira na gaginadto na mo kultura nato, no?
Siyempre ligado ko ay ni pundo pero subong ko na ang burial assistance sila to available na. Sa ato ng mga kauturan nga tinagapangayo sang bulig no kag na sa office of the president. Bagay kwarta man isang pumuluyo no nga ginama na da no sa iyang assistance desk ni Vice President Sara Duterte Carpio ang secretary sang Department of Agriculture. Okay na kuno to sa ligado medyo nagunta to. Wala pondo pero subong te bagong tuig na ara na kuno unang burial nga mga assistance no para sa aton sa nga mga kauturan na dulaan sa ila sa nga mga himataan. Sige, 35 minutos na nakaligat sa tak na alas 8 sa gabi lang halang nato sa nga tiyempo. Ang report sa patrol no. Batayan na sa pila ka mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod. Standby na sa sponsor Black Time para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas